sa bansa sa darating na November 22. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Umaabot sa mahigit 3 milyong piso namang halaga ng ecstasy na dineklarang wedding dress na sabat ng BOC at PIDEA. Alamin ang detalye mula sa Star FM Manila. Nahuli ng mga tauhan ng Bureau of Customs Port of NAIA at NAIA Interagency Drug Interdiction Task Group ang isang babae na tumanggap ng 3.3 milyong halaga ng ecstasy tablets sa Taytay, Rizal ngayong araw ng Martes, Nobyembre 16. Nagmula ang nasabing shipment sa Germany at nakakonsign sa isang Heart Valerie Garcia Cruz na may address sa Taytay, Rizal. Unang idineklara ang shipment bilang wedding dress, ngunit nang isailalim sa eksaminasyon ng BOC NAIA personnel na diskubre ang kabuuang 1,993 tablets ng ecstasy party drugs na may estimated market value na 3,388,100 pesos. Dinala ang mga iligal na droga sa PIDEA para sa mas malalim na investigasyon. Posibleng sampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act at Republic Act 10863 o Customs Modernization and Tariff Act ang nasabing suspect. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Muli na namang nakatanggap ng marami pang doses ng Moderna vaccines ang Pilipinas sa pagdating nitong araw na umaabot sa 1.3 million mahigit. Ang naturang vaccines ay sakay ng China Airlines na nag-landing sa NAIA Terminal 1 sa Parañaque City kaninang umaga. Sa ngayon, nasa 13.04 million doses na ng Moderna vaccines ang nakarating sa Pilipinas. Sinasabing sa naturang bilang ang 7.31 million doses dito ay binili ng pamahalaan, habang ang 3 milyon naman ay donasyon ng World Health Organization COVAX Facility at ang 2.72 million doses naman ay nabili ng private sector. Una rito, kagabi rin isang Hong Kong Airlines ang dumating sa Pilipinas, sakay naman ang 301,000 mahigit na doses ng Pfizer COVID-19 vaccines. Sa kabuuan, umaabot na sa mahigit 124 million doses ng bakuna kontra COVID-19 ang nakarating na sa Pilipinas. Ipinauubayan na ng Department of Health ang paghihigpit sa mobility ng mga kabataan lalo na sa mga toddlers. Ngayong niluwagan na ang restrictions sa galaw ng publiko sa ilalim ng iba't ibang alert level system. Ayon kay DOH Epidemiology Bureau Director Alethea de Guzman, sa ilalim ng Alert Level 2 tulad ng ipinapatupad sa National Capital Region, wala ng age-related mobility restrictions. Bahala na niya ang mga LGU sa kung sila ba ay maglalabas ng mga ordinansa na maglilimita sa galaw ng mga kabataan, lalo na ng mga toddlers. Sinabi ito ni de Guzman matapos na humingi ng guidance sa Department of Health ang ilang mga mall operators. Mas tumaas kasi nila ang foot traffic sa ngayon sa mga malls at marami na rin mga bata ang sinasama sa mga ito ng ilang mga magulang. Hamon nila sa kanila sa ngayon ay ang palagiang pagsusuot ng mga bata ng face mask. Nauna nang napaulat kamakailan na 1 or 2 taong gulang na bata ang nagpositibo sa COVID-19 ilang araw matapos na nagpunta sa mall. Kailangan naman ng masusing pagmomonitor o pagbabantay pagdating sa weekly COVID-19 positivity rate sa Metro Manila sa mga susunod na linggo. Ayon yan kay Philippine College of Physicians President Dr. Maricar Limpin. Ito ay sa gitna na rin ng pagluluwag ng quarantine restrictions ng pamahalaan at muling pagbubukas ng mas marami pang mga negosyo, pati na rin ng maraming paglabas ng maraming tao sa kanilang mga bahay. Ayon kay Dr. Limpin, humahanap ng paraan ang medical community na posibleng gamiting interventions nang hindi naman kinakailangan pa ng mobility restrictions sa publiko o yung paghihigpit din sa alert level status kapag nagpatuloy ang trend ng COVID-19 cases.
cases. Kailangan aniya na matuto na rin ang mga tao na mabuhay kasama ang coronavirus. Subalit hindi naman aniya nangangahulugan ito na hindi na rin susundin ang mga preventive measures na nakalatag. Samantala, pabor naman ang mga doktor sa naging desisyon ng pamahalaan na gawing voluntaryo na lamang ang pagsusuot ng face shield. Subalit patuloy pa rin aniyang kinikilala ng mga doktor ang naibibigay na karagdagang proteksyon ng mga face shields. Samantala naman ang Department of Health kinumpirma na maaaring maibaba sa Alert Level 1 ang NCR sa susunod na buwan kapag napanatili ang low-risk classification sa rehiyon. May pag-uulat si Bombo Jane Buna. Nilinaw ngayon ng Department of Health na maaring maibaba sa Alert Level 1 ang COVID-19 classification sa National Capital Region sa buwan ng Disyembre. Ito ay kapag mapanatili nito ang low-risk classification sa loob ng isang buwan at mabakunahan ang 70% ng vulnerable population. Sa isang online media forum, sinabi ni Vergere na ang rehiyon ay nananatiling nasa ilalim ng low-risk classification kasama ang average daily cases. Mula Nobyembre 1 hanggang 14, ang average daily attack rate ay 6.24 at 2-week growth rate na negative 52%. Ang bed utilization rate ay 26.55%, mechanical ventilator utilization rate 21.09% at intensive care utilization rate 30.72%. Sinabi ni Vergere para sa isang rehiyon na ma-de-escalate sa Alert Level 1, ang low-risk classification nito ay dapat mapanatili sa loob ng 2 incubation period. Kung kakayanin by December, hopefully, we can be able to achieve that. Para ikaw maka-de-escalate ka sa Alert Level 1, lahat ng areas, kailangan ang iyong low-risk case classification ma-sustain mo for 2 incubation periods. So ibig sabihin, kung ikaw ay na-classify namin as low risk, start ng November 1, i-observe ka namin ng 2 incubation period hanggang end of November if you can sustain this low risk na classification dito sa area. Aside from that, kailangan meron kang vaccination coverage, 70% for senior citizens, 70% for those with comorbidities, and at least 50% of your targeted eligible population, bakunado mo. So dito sa NCR, we have more than 70% of senior citizens vaccinated. Their target eligible population, more than 50% na rin bakunado. Ang medyo hinahabol lang po nila ngayon, yun pong mga individuals with comorbidities na hindi pa nila na-achieve na 70%. Aside from vaccination coverage, safety seal is also being considered by IATF. Pinag-uusapan po natin ngayon kung ano yung threshold na dapat natin for establishments to have safety seal. This is further safeguards for our public kapag tayo ay nag-de-escalate sa alert level 1. Ibig sabihin, aside from being vaccinated, sigurado rin o mabibigyan ng safeguard ang ating public kasi yung mga pupuntahan nila ay makakasiguro tayo na meron silang compliance to safety protocols like ventilation at saka yung iba pahong mga minimum public health standards. So itong threshold na to pinag-uusapan pa, Rafi, ngayong Huwebes siguro madidesisyonan na para maidagdag natin doon sa mga additional requirements natin for alert level 1. So again, let me reiterate, it is not impossible for the National Capital Region to be de-escalated to alert level 1 by December. Pero kailangan masustain natin kung ano man yung gains na meron tayo ngayon, like having this low risk for at least 2 incubation periods or 1 month, and they have to be able to reach the 70% for all this vulnerable population. And kailangan din yung safety seal ay magkaroon ng mga establishments. Samantala, binigyang diin ni Octa Research Fellow Dr. Guido David ang pangangailangan na mahigpit na pagsusuot ng face mask, lalo na sa mga hindi nabakunahang bata. Ito ay dahil sa malaking pagtaas ng mga impeksyon sa COVID-19 sa ibang mga bansa. Pinaluwag kamakailan ng pamalaan ang mga protocol sa National Capital Region na nagpapahintulot sa mga minor de edad, maging ang mga hindi pa bakunado laban sa COVID-19 na lumabas matapos isinailalim sa Alert Level 2 ang lugar. Sa isang briefing, sinabi niya, David, na tinitingnan ng Octa Research ang makabuluhang pagtaas ng rate ng impeksyon sa United Kingdom sa mga batang nasa paaralan.
Ayon pa nito, ang pagtaas ng bilang ng mga impeksyon sa COVID-19 sa UK ay maaaring may ugnay sa hindi pagsusuot ng mga face mask ng mga residente. Binigyang diin niya na ang pagsusuot ng face mask ay dapat na mahigpit na sundin sa bansa upang maiwasan ang pagtaas ng mga kaso ng COVID-19. Nauna nang iniulat ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na walang pagtaas sa bilang ng kaso ng COVID-19 sa mga kabataan. Yung monitoring natin and analysis, no, it's still the same trends across all age groups. No? So kung ano yung mataas talaga would be our 30 to 59 years old, no, pagdating sa mga kaso. Pero yung mga sa kabataan, pareho pa rin ang ating obserbasyon sa ngayon. We just have started de-escalating NCR to alert level 2 last week. We have just started implementing itong mga minors or senior citizens that can go out. So titignan po natin in the coming weeks, 2 to 3 weeks from the time that we've started implementing, how it's going to make a difference in terms of the cases that we report per day. May paalala naman si Vergere sa mga magulang ng mga bata. Kailangan yung ating mga kababayan din, makita din natin na kailangan kung sakasakaling kailangan nating lumabas, kung pupunta tayo sa mataong lugar, huwag na po natin isama ang ating mga kabataan. Please remember, the very reason why children were allowed to go out, it's because of their health. And because it is because of their health, the three major reasons why we wanted them out was because they can exercise outside, they can get sunlight, they can interact with other children, but not for them to be brought into these crowded establishments like malls. So sana po ang ating mga magulang, ang ating mga guardians, kapag nakita ho natin na medyo maskip na po yung pupuntahan natin, wag na muna po natin po isama ang ating mga anak para makaiwas po sa mga ganitong mga sakit. Lagi natin tatandaan, ang mga bata po less than 5 years old are not required to wear face mask. Dahil baka mahirapan po silang huminga, hindi po sila makapagsabi sa atin na nahihirapan na pala sila. Kaya po sila, pag dinala natin sa mga crowded na lugar, wala po silang proteksyon katulad natin na pwede tayo magsuot ng face mask para sa sarili natin. So let us all remember that. Let us try to be more cautious at lagi po natin protektahan ang ating mga kabataan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Shine Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Ang balitang inyong narinig ay hatid sa inyo ng Dunkin Donuts, ang pasalubong ng bayan. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, ang Civil Aviation Authority of the Philippines naman o CAAP nagpaliwanag sa inisyong permit sa eroplanong gagamitin sana ng magkapatid na Dargani sa kanilang pagtakas. Kaugnay niyan may update si Bombo Dennis Samito. Nilinaw ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP na walang mali sa pagbibigay nila ng permit sa Global Aviation and International Aircraft mula yan sa Singapore para sa flight plan nito na muntik nang magamit sa departure mula sa Davao City patungo sa Malaysia ng dalawang pasahero na formerly officials na sina Mohit at Twinkle Dargani. Ang mga ito ay nasa sangkot sa ilang usapin lalo't nagpapatuloy pa ang investigasyon ng Senado ukol nga sa PSDBM at formerly deal na ginugulan ng pamahalaan ng bilyon-bilyong halaga ng pondo. Ayon sa CAAP, nagbigay naman sila ng pahintulot dahil ito ang bahagi ng kanilang trabaho at jurisdiksyon sa mga chartered flight ng jet quarter ng Singapore na humihingi ng permiso para makapasok doon sa Davao Airport at kunin ang dalawang pasahero. 3 araw nga, Bombo Day, Bombo Ever, ang departure ay nakapagsumiti na ang flight company o itong airline company ng flight plan para sa private jet na patungong Kuala Lumpur, Malaysia. Paliwanag ng CAAP, ang nabigong pagtakas ng magkapatid ay hindi trabaho ng CAAP at ito ay tungkulin ng Bureau of Immigration, Bureau of Customs at Bureau of Quarantine para maharang ang isang pasahero kung hindi ito tumatalima doon sa mga alituntunin, lalo tayo ay nasa ilalim pa rin ng COVID-19 pandemic at sa panahon na tinangka ng dalawa na makalabas ng bansa ay nasa alert level 2 ang pinapairal na quarantine status at kaugnay pa rin yan ng pagkalat ng COVID-19 dito sa ating bansa. At may nakabinbin naman na usapin sa Pilipinas pero
ito umano ay hindi na tungkulin pa ng kaap. Ang magkapatid na Dargani, Bombo Dave, Bombo Ever ay naaresto nga sa Davao International Airport matapos na mabigo ang kanilang pagtakas papalabas ng Pilipinas dahil may mga kailangan pa silang sagutin doon sa nagpapatuloy na investigasyon. Maliban dito, may iba pang mga personalidad na hinahanap pa rin ang mga otoridad. Partikular na ang dating pinuno ng PSDBM na si dating Undersecretary Lloyd Christopher Lau na hanggang ngayon ay hindi pa rin natatagpuan. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Was Radio, Bombo! Sa iba pa mga balita, CPP, NPA, NDF leader at 5 iba pang mga miyembro arestado ng PNP-CIDG sa ikinasang operasyon sa Bulacan. Mataas na kalibre naman ng mga armas at mga pampasabog na recover. May update si Bombo Annalise Soberano. Naaresto ng PNP-CIDG ang 6 na umanay miyembro ng CPP, NPA, NDF kabilang ang isang mataas na opisyal sa ikinasang operasyon sa Quezon City at Bulacan. Kinilala ni PNP Chief Lieutenant General Jonardo Carlos ang nahuli na si Gil Peralta, isang regular member ng CPP Central Committee na kabilang sa conveners ng CPP Second Congress. Si Peralta ay nahaharap sa kasong arson at frustrated murder. Naaresto siya sa kanyang inuupahang bahay sa Barangay Maribolo, Quezon City. Sa kabilang dako, nahuli rin ang 5 personalidad ng CPP, NPA, NDF sa Barangay San Vicente, Santa Maria, Bulacan. Tinangka pa umanong barilin ng isa ang mga ito ang mga pulis habang armado naman ang isa ng hand grenade. Nakuha sa kanilang posisyon ang ilang armas, hand grenade, improvised explosive device, blasting caps at iba pa. Mahaharap ang mga nahuling communist terrorist ng patong-patong na kasong kriminal. Pakinggan natin si PNP Chief Lieutenant General Jonardo Carlos. These personalities were also identified by their members to be part of the Manila Support Group or MSG, who are engaged in facilitating and initiating extortion activities of the KRB here in Metro Manila. The apprehension of Peralta and his 5 staff will significantly affect the leadership and organization of the CPP-NPA, especially in the Cagayan Valley region. Likewise, it will also give justice to the victims of the NPA in Cagayan Valley. The arrested personalities will be presented in court for the various criminal charges lodged against them. Samantala, iniimbestigahan na rin ng CIDG ang kaugnayan ng ilang party list group sa miyembro ng NPA na nahuli sa Quezon City. Kabilang kasi sa nakuha sa sospek ang tarpaulin ng Gabriela, mga pampasabog, mga baril, iba't ibang bala at pera. Ayon kay CIDG Director Major General Albert Ignatius Pero, ang mga sospek ay pawang secretary at finance officer ng CPP-NPA sa Cagayan Valley. Kaya naman sinabi ni Pero na aalamin nila ang kaugnayan ng mga ito sa mga nabanggit na party list group. Naniniwala din ang CIDG na gagamitin sa halalan ang mga nakumpiska nilang armas at pampasabog. Ginagamit din anya ang mga ito, ang mga cellular phones sa kanilang extortion activities. Pakinggan natin si CIDG Director Major General Albert Pero. Actually, that's a very good question. Sa mga nakaraang trabaho ng CIDG, marami tayong nakikita mga tarpaulin, mga emblem ng medyo mga kilalang party list sa ating kongreso. At yan po ay aming iimbestigahan. Kukunan natin ng statement yung mga nahuli natin. Bakit sila may mga tarpaulin ng Bayan Muna at Gabriela. Kami po ay patuloy na maghahanap ng masusing answers dito sa mga bagay-bagay na nakuha natin. Bakit may mga pera sila? Bakit marami silang cellphone? At Si CIDG Director Major General Albert Pero. Mula Campo Crame, Bombo Anoli, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Dumako naman tayo sa mga balita sa probinsya. Tumataginting na 4 na milyong piso naman ang pabuyang ibibigay sa sinumang makakapagturo sa mga pumaslang sa anak ng kongresista sa Cagayan de Oro. Kaugnay niyan, may detalye ang Bombo Radio Cagayan de Oro.
Nakahandang magbigay ng reward money na naghalagang 2 milyong piso si City Mayor Oscar Moreno para sa sinumang mga individual na makapagbigay impormasyon kaugnay pagbaril patay sa anak ni Kongresista Rolando Clarix Uy ng unang distrito na si Roland Sherwin Tawi Uy kasama ang kanyang caretaker sa barangay Pagatpat nitong syudad. Paliwanag ng mayor na ito'y upang mas mapadali ang pagresolba ng kaso at mabigyang hustisya ang pamilya ng mga biktima na walang kalaban-laban na inatake ng motorcycle and tandem suspects sa kanilang pagmay-ari na quarry site sa lugar. Inamin ni Moreno ng pera na nilabas ng city government ay bilang pangdagdag tulong na rin sa binuo na Special Investigation Task Group upang bumilis ang pagkatukoy ng mga salarin na nasa likod ng krimen. We are offering 2 million pesos as a cash reward to anyone who could give information that would lead to the identification, arrest, and prosecution of the assailant or assailants. No? Samantala, humabol rin ang mismong pamilya Uy at nagbigay ng counterpart na 2 milyong piso rin para madagdagan ang reward money upang mas mapadali ang paglutas ng pangyayari. Kinumpirma ito ng tagapagsalita ng pamilya na si incumbent City Councilor Eric Salcido ng patawag ng madalian na presscon upang sagutin ang mga patutsada ng isa nilang kalyado sa politika na si Consul Zaldiucon na kasalukuyang bumabanat ngayon kay Kongresista Clarix. Ang kongresista ay tatakbo bilang alkalde kung saan ikakatapat ito ang dating administrador ng PFDEC na si Jose Gabriel Pompi Lavinia. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo. Bombo! 2 naman ang patay habang 26 ang sugatan sa pagbaliktad ng isang truck lulan ang magkakamag-anak na papunta sana sa isang outing. May update ang Bombo Radyo Coronadal. 2 ang binawian ng buhay habang nasa 26 naman na sugatan sa pagbaliktad ng isang elf truck sa bahagi ng Trento, Agusan del Sur na mula naman sa bayan ng Sorales, South Cotabato. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal kay Sharon Garcesa, anak ng isa sa mga nasawing biktima, maliligo sana sa dagat ang kanilang pamilya at mga kasamahan sa simbahan, ngunit hindi na natuloy pa matapos na makabangga sa barikada ng kinoconstruct na daan. Ayon kay Sharon, sila magkakaanak ang nagmula sa Barangay Moli, Sorales, South Cotabato at sumama lamang sa nabanggit na outing ngunit nagresulta sa aksidente sa daan. Maliban sa nasawing si Ginang Margie Garcesa, nasawi din ng 11 years old na batang lalaki. Agad na dinala sa Bunawan District Hospital ang mga sugatan samantalang inilipat naman sa South Cotabato Provincial Hospital ang ilang mga kasapi ng pamilya Garcesa. Sa ngayon, nagpapasalamat ang pamilya Garcesa sa lahat na tumulong sa kanila upang mauwi sa bayan ng Sorala ang kanilang bangkay ng kanilang kamag-anak na namatay sa aksidente. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Don Hart Militar para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Masusubok umano ang tibay at wala pang talo na si WBO champion Terence Crawford sa darating na linggo sa laban nito kay Sean Porter. Sa sinasabing sa 13 taon na professional career nitong si Crawford ay makakaharap niya ang isang bigating katapat sa 147 pounds division, lalo na at dating welterweight champion din itong si Porter. Kung maaalala, si Porter ang nagpatikim ng tanging pagkatalo ng Cuban boxer na si Yordenis Ugas na siyang tumalo naman kay Senator Manny Pacquiao. Itong si Porter ay dating sparring partner din naman ni Senator Manny Pacquiao. Ayon sa ilang analyst, may ituturing na rugged ang estilo ni Porter at talentadong boksingero, pero ibang level din ang abilidad naman ng 34 na anyos na si Crawford na mayroon namang natipo na 37 wins kung saan 28 rito ay pinatulog ang kalaban. Samantala, ang 34-year-old naman na si Porter ay may record na 31 wins, 3 ang pagkatalo at 70 naman ang knockout record. Sa ngayon, kakarating lamang na magkaribal sa Las Vegas bilang paghahanda sa big day ng showdown na magaganap naman sa Mandalay Bay sa araw ng linggo sa Pilipinas. Bombo Business News.
Mga kabombo at ka-Star Nation, pinababantayan ng chairman ng House Committee on Social Services sa Department of Trade and Industry ang presyo ng mga Noche Buena items. Sa inihain niyang House Resolution number 2348 ay umaapela ang naturang chairman ng naturang komite sa mga manufacturers at maging sa mga nagbebenta na huwag taasan ang presyo ng mga pangunahing bilihin para hindi rin naman makadagdag sa mga pasanin ng mga Pilipino na apektado na ng COVID-19 pandemic. Sa kabilang dako, nakikiisa naman ang grupo ng mga chicken producers sa bansa para matiyak ang sapat na supply ng karne ng manok sa Kapaskuhan. Inaasahang muling tataas kasi ang demand ng poultry products pagsapit ng holiday season dahil isa ito sa mga paboritong inihahanda nga ng mga Pilipino pagdating ng Noche Buena. Sinabi ni Attorney Karen Jimeno ng Vitarich Corporation, nakahanda sila sa Christmas rush at pagbubukas ng ekonomiya ng bansa kasunod na rin ng pagbaba ng alert level dito sa Metro Manila. Ayon naman kay Chris Ilaga ng Cargill Philippines ay sinisikap ng mga chicken producers na mapanatiling stable ang presyo ng manok sa kabila ng pagtaas sa presyo naman ng langis at pagbaba rin sa supply ng mais na siyang raw material sa paggagawa ng chicken feeds. Nananawagan din ang grupo na tangkilikin ang mga lokal na produkto o buy local para makatulong na rin sa mga local industries para makaahon mula naman sa pandemya. Una na ngang nakiusap ang Department of Trade and Industry sa mga meat suppliers na hanggat maaari ay iwasang magtaas sa presyo ng mga meat products para maging masaya naman ang Pasko ng mga Pilipino sa gitna pa rin ng COVID-19 pandemic. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines, nag-aanyaya po sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mga kabombo, ka-Star Nation, para sa ating Christmas countdown, 39 days na lamang at Pasko na. At live nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo
Bombo Radyo Bacolod. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa takdang alas 7 sa gabi. May gabi sa sang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na palatuntunan, Zona Libre. Karon na daw sang Martes, Petsa 16 sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Sa aton sa pagpalagad sa aton kapaglop na sa karon nga gabi may kopod na ang inyo sa alagad si Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas sa 9 takna sa nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madalagwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka madalagwan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Siyempre kita pag-updan man sang bugos sa parsa sang DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa aton sa nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers sa mga tagman sa pila ka madalagwan nga mga balita. Pinakauling nga ma-report nga nagkananabasahin sila si tag sa cameras of responsibility. Antes ang tanan pagtameta sa aton nga mga kauturan, mga taga parmati na to na abroad, mga pinanggata nga managrense kag mga Bacolod noon. Nga dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na sa aton karagapmati pinagi sa Facebook. Pinagi man sa aton sa ring official fan page ang Bombo Radio Bacolod, kag subong man makitaan makita ka mabatian sa YouTube. Subscribe naman na kamo dira no sa Bombo Radio Bacolod sa YouTube, agad nga makapamati man kamo kag makalantaw sa mga live nga mapalatuntunan public affairs program sang Bombo Radio Bacolod. May mga listeners makita makabana no, majority sa mga listeners gidato nara sa 630 kHz. So welcome na sa pagpalagad sa pang Martes nga edisyon sang Zona Libre. Ini kaduang adlaw no nga ginpaidalom ang syudad sa Bacolod sa alert level 2. Diri karon niya makabaran, so may mga obserbasyon kita diri sa aton nga mga kabombo. So kahapon ti asa kagaling kagabi no sa Subong no ining ginpapanaog nga mando no sa aton sa nga presidente sang pungsod Pilipinas sa President Rodrigo Duterte na may kang tanan no sa sinipagdumili na sa paggamit sang face shield no sa mga lugar nga ti sugod sa alert level 3, alert level 2 kag alert level 1. Ang Bacolod City ara ni pedalom sa alert level 2 no, so sunod diri sa aton nga Bacolod IATF. Makadepende man Japon karo sa mga commercial establishments no, kung paano ay regulate ang inyong paggamit sang face shield. Kay sa tuod lang ti damo ang nagareklamo no nga ti do kasabad nagid sang face shield no, kay fully vaccinated ka naman tapos may face mask ka man. Diri ko siguro Ambaga ang face mask, mas dugay-dugay pag ginigaro madula. No, para sa aton. Ti subong, although mga obserbasyon na magkita bisan ara kita sagwa, no? Daway naman lang nagasuksok sang face shield importante nga mera sang face mask. So nagastrikto lang bago pa man ining pagpapanaog sang memorandum to sa babaw, no? Sa palasyo sa Malacañang, ti diri sa aton ang mga malls malaga require sini. May mga offices pero ti malaka nagid lang so di mag-amo sini no mga senyales na ini so sang sining pag-amatamat na panubo no kag syempre nubo ang makaso naton amatamat na halog ang aton nga restrictions diri sa bayan sang syudad sang Bacolod. So ang author sang facial ordinance no ang ginlocalize ang makabel sa syudad sa Bacolod, author by Councilor Archie Baribar. So ibalaon naton karon niya makabanan sa report ni Bombo Ansindol Sorilla. Interview kay Councilor Archie Baribar. Di mag-amo sina no makabanan, so ti diri do makita na naton no because man sang kooperasyon gaginhatag sang mapumuluyo sa isa kag isa di amo na ni ang resulta. So kahapon do naka-record lang ang syudad sang Bacolod sang anom ka kaso no or 8 kakaso no sa COVID ang syudad sang Bacolod. So dito kon subong iya makabanan pila ang record diri no sa bahin sang kaso no kay ti siling tana nagapanubo na nga nagapanubo ang aton nga kaso. No, samtang duga pa sa diri nga mabalita iya makabanan rin sa ato sa ring nga palatuntunan. Report man karon ni Bombo Dennis Rubica ang budget no sa aton sa ring probinsya sa Negros Occidental. May mga mensahe diri no ang aton nga BC Gobernador no Vice Governor
Jeffrey Ferrer. Ini may kang tanan sa sining budget, no? Nga ko sa din ti pagpasar sa third and final reading sang 2022 provincial budget. Ang chairman sang finance, no, nga si board member Romel de Bolgado, may pahayag ka interview si Bombo Dennis Rubica. Ano ang mga dalagko sa mga kabanan nga mga budget, no, ang makatuan sa 2022. O naton kiti ang budget no, so masobra sa 4 kabilyon ka pesos sa 2022. Mamangkot ka po nga nagtaas ini because sa sining Mandanas versus Garcia nga desisyon niya makabanan sa Supreme Court. Samtang duga pa sa diri nga babalita labuton tamang karo aton nga city administrator. Sa corrected aton nga director sa Emergency Operations Center, no, sang syudad sa Bacolod, Emang kag ini may kang tanan sa bahin sang sus ang obserbasyon kuno Bombolito sang EOC sa sulod sang duha ka adlaw, no, daw mala fiesta. O puwerte nga selebrasyon kuno sa Mapmuloyo mo, mapati kag sa hindi ang traffic puwerte. Haling kapon sa subong nga gabi, no, sa mga lugar nga nagapagwa ka nagapasulod diri sa sudad sang Bacolod. Ti ginpaidalom kita sa bahin sang alert level 2, no, ang aton nga sudad, no, sang Bacolod, ti daw nagselebrar kita. Oy, maghinay-hinay kamo dira ha, kay ti budlay na, no, basi bala kon kadton ta naman ang siko tabla. Pero literally hindi ta man na makagat, no, so pero ti basi bala, no, ka mag-surge naman ang kaso ta. All levels, no, sa diri kag siyempre all ages, no, pwede na yung makagwa, no, sa alert level 2. Kag ti ama malls nagdamo-damo ang tawo. Ama Puloyo damo nagasinulo diri, no, para nga maglagaw, mag-shopping. But take note, no, wala pa kita nakalampuwas diri makabaran, no, sa ginatawag nga pandemya. Ari pa sa gyapon ang threat sa virus o sa sining COVID-19 sa ato sa matag adlaw nga pagpangabuhi. No, so ang obserbasyon sa sining pagpalawig sang aton nga curfew nga ginhimo na alas 11, no, tuwa ta gid matutukan gabi because sa madragko mga reports naton, no. Anyway, ti isa-isaon tani karon ang mga salient points, no, sang aton nga alert level 2, no, diri sa baybayin sang syudad ya sang Bacolod, no. So ti sa alas 11 nga curfew, ma-expect naton ang mga ilimnante siyempre maulo extend naman ini. So ginapanumdom lang naton nga ang social distancing amo gina ang dabos, no, kapag suksok sang face mask. Di way ta na ginapunggan subong makuturan naton nga makagwa, no, pati mga minors pwede na gid nga makagwa subong. Kag siyempre may dugang makita diri ang reaksyon sa aton nga makatapo sang kapulisan. Philippine National Police ini kasunod sang pagpidalom sa alert level 2, so hugot diri ang pagbantay sa aton nga mga kapulisan. So amo naman ipag-utilize ta sa mga PNP personnel naton, no, kay plastar sa mga malls kay ti kon nantawon naton ang pagdinaguso posible gid, no, nga matabo ini sa mga malls diri man sa syudad sa Bacolod. Sige, 12 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 7 diri sa aton sari nga pagpangalagad diri man sa bahin sa aton sari nga palatuntunan. No, so ang aton sari nga syudad, no, sang Bacolod, no, ang syudad ya sang Bacolod, no, ang ginpaidalom sa diri makabran sa bahin sang alert level 2, no, so alert level 2 ini matapos nga ang November 15 kay supposed to be first week pa sang November, no, kay gin-classify kita sa Department of Health to konsang DOH nga ipinalom kita sa alert level 2, no, pero galing kay ti ang NIATF resolution nagasiling kay nakasaad sa NIATF resolution, no, nga ti dapat hasta pa kita sa November 14, no, nga pabilin sa bahin sang alert level 4, no, pero ti gintapos ginaton ina kay ti ura-ura hindi tama na golpe cambio, no, ang aton siring level of restrictions, no,
kasunod sang siring pandemya o kuning pandemic, no? Sabay man sa ato siring nga mga kauturan. So ti nebuloan sang ato siring nga matag paramati, no? Nga ti madugay-dugay na gid mga siyempre daw katalaka na gid man bla. Nga sagad kita katiner sa ato si tagsak mapuloyan. No? So diri may mga sinyalis naman nga ang aton nga mga kaso nagamatamat dubo. So that's the makonsider aton nga factor, no? Nga ti ipedalom nagkikita sa alert level 2, no? So kasunod sini nagpagwa sang executive order ang ato sa alkalde sang syudad sa Bacolod, Mayor Evilio Bing Nuardia. No, ang executive order number 53, no? Issued last November 15 to 30, no? Or effective November 15 to 30, 2021 ang executive order sang aton sining alkalde, no? So diri may mga salient points kita, like for example, no, ang mga inbound and outbound travelers naton, Bacolod City shall present a vaccination card duly authorized by the government. Unvaccinated shall be present RT-PCR test within 72 hours. Di sa mga fully vaccinated, ti vaccination card na lang, no? Ang ipakita. May 50% kita nga indoor activity nga i-allowed provided fully vaccinated ang mga individual. Sa mga kalanaan, no? Pwede na kita maka 50%. Let's say, abing capacity mo makakuan ka mga 100 people. So, pwede ka na pasulod 50, no? Katawo, provided nga ini fully vaccinated. That's why hindi lang kamo ma-offend, no? Kung magkadto kamo sa mga fast food chain, kaya gusto nyo magkaon, do ka namit, tambay pagida, no? Kaon kamo fried nga manok, kaon kamo fries, no? Burger. Oh. So, hindi lang maglain ang buot nyo, ha? Kay ang pwede lang, no? Nga maka-dine in, is 50%. Amo din ginasiling ta, no? Nagligad gati nga ang daw implement na ning mga ang buyog na blaho, no? Nga ga-implement na. O siguro mangin kuan pagin na, no? Mangin babakod kon may support nga EO. Ti ari na ding EO. No? So 50% kung fully vaccinated ka, pwede ka makasulod sulod sa kaladaan. O 70% nga outdoor activity, no, shall be allowed such as the following, no? Basta fully vaccinated na. Pwede na makapatigan sa meetings and mga conferences. O pwede man kuno mga social events like sa mga weddings, debut, family reunion, kag mga birthdays. Pero ti daw ginahimo na ni nagligad pa kay ti ang mga birthday hindi gina malikawan, no? Kasal, dibo. O hindi gina malikawan. O provided gati may mga health protocols man kita. So ato ni mga amusement park, laban-laban ang MGC ground, no, open na ni, no? Internet cafes naton, mga swimming pool, etc. Cinema or movie houses. Speaking sa cinema or movie houses, may wifi connection ka lang iya, pwede ka na yung kalantaw. Hindi ka na maggadto sa sinihan, no? Basi magkakwa ka pa na COVID. Oh, niyo, abraham lang TV mo da, no? Kag nakakonect sa internet, bingo na. Oh, no? So 70% capacity man. Oh, mga restaurants kag mga eateries, no? In-person religious gatherings sa simbahan, mga necrological services, mga barbershop, hair salon kag mga spa, no? Karaoke and bar clubs. So, dapat may permit lang kamo, ha? Halin kay EOC o sa Emergency Operations Center, no? Sa mga government offices naton, 50% sa gihapon, no? Curfew, ari nami kay ang curfew naton 11 p.m. na kita tubtob 4 a.m. Sa una 10 p.m. tubtob 4 a.m. No, subong ipasaka 11. Oh, tiba si mapilar naman mga negosyante nato nimo nang 12 day. No, kan ligado na kwanta nimo naton 12 to 4. Oh, kay ang province is 12 to 4. No, probinsya sa Negros Occidental. Bati lamin ang province, no, lamin ang Bacolod. Ang Bacolod 11 p.m. to 4 a.m. No? So, ang consumption ka ma-purchase of alcoholic beverages sa mga public places shall be allowed between, tandaan nyo niya, 12 noon to 10 p.m. only. Alas 12, ito extend to, balik natin inisang MGCQ kita. Bagay ining mga kwani, ang mga salient points ni, MGCQ ini. No? So, sa MGCQ ta, 12 sa udto, sa alas 10, pwede ka kabaligya.
no, samtang nagadubo ang aton sa lima kaso, kag alert level 2 ng status sa Bacolod, ti amat-amaton ta recover aton ekonomiya. Hindi kita malipat kay ini temporary tungod buhi pa si COVID kuno, no? So sa mga officials naton. So until November 30 lang niya, no? Kung observe kita sa gihapon sang minimum health protocol. So pila ka mga elected public officials naton, no, ang kampanya angot senadri, no, nga kung pwede, pwede nga ti disiplinahon taman sa gihapon ang aton sa nga kaugalingon. So hindi naton pagpabayaan, no, nga si COVID atakihon naman kita. Oh, no? So kay ti kun just in case nga may obserbasyon na magtinaas ang kaso, ti balik naman kita, no, sa mas stricto nga mga restrictions. But for now, no, kay ti diri na ligwa na kita, no? So halong kita Japon, no, kay di pa kita fully naka-met gid sa aton sa target sa herd immunity ta sa vaccination. So sige ini ato na vaccination, and we were ready, no, sa National Vaccination Day. That's November 29 to December 1. Dapat damo kinang aton sa expectaron nga mabakunahan, no. So ti amo ni siya ay isa sa mga mensahe nga gusto naton ipalabot sa inyo, no. So ti kahapon, no, sabayin man sa ato sa ring makoton ba ti nakibot man kita sang balita, no, nga aton sa ring colleague sa media, no, ano kagi man sa gani kwan diri sa Bombo Radio, si the late friend of mine man, no, si Sir Ray Carmona, no, nagtaliwan because sa COVID. No, nakagi ni sa Bombo Liter sa Bombo, no, sa Bombo Radio si Ray, si Brother Ray Carmona. Nagtaliwan sa, no, COVID positive, no, sa dito makabasa. So maghalong gid kita, no, makabatyag dagta sa mga serious illness naton like sang sining nagaubo ka bla, no, tapos budayan ka ba ginhawa, no, kag bantayan nyo man basi hindi man kamo fully vaccinated, hindi man kamo vaccinated, no. So si COVID na ina nag-atake sa inyo, no. So pagbatyag nyo first day, ako na dayon ng pakonsulta na dayon, pa-hospital na dayon, connect ka mo dayon sa kwano sa aton sa ring one hospital kamandri sa Bacolod para dasig ang pagpa-facilitate sa inyo, no, kapag pasulod sa mga hospitals nga accredited, no, sa COVID patient. Sige, rest in peace, no, friend Ray Carmona, no, pare, kag siyempre, no, sa pamilya niya, our condolences gina-extend naton sa inyo. Sige, kinalahay magli sila ni Ma'am Gina Livingston. Ma'am, yesterday sa morning, no, ini siya ang nagtaliwan. So nag-extend kita sang simpatiya, no, kag condolences sa pamilya ni Pare Ray Carmona. 22 minutos na kaligan sa tak ng alas 7 dire sa aton sa ring pagpalagad. Dirman sa aton sa ring palatuntunan. Hatag lang kita na pila ka mga panumdom. Pagbalik na to ng takwa report, no, ni Bombo Ansido Sorilla, no, ang ining pagpanugot na, no, ngati face shield, no, halug-halugan na sa paggamit or why nagiging-recommend, no, ang face shield. Di banda mo ni reklamo ligad kapin pa ko nag-eyeglass kang imong ansuos sa gabunggo pagid sa face shield, mera pagid face mask o mas hindi pagid makaginawa. But hindi kita ka kontra sa to kay para na sa aton kaugalingon nga safety. Pagabalik kita pagkatapos gid-amang sini. Stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol.
Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tion sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized.
Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Star FM, Sunday program with you. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and a day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from
health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kun ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet ukon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Gayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Number 1 Paradyo Bombo. Sige, pabalik na rin sa aton sa ring pangalagadora sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time. 36 minutos sa kaligan sa Takna Karasyate. Antes sa report ni Bombo Ansidro Sorilla, para na ito sa isa sa mamaswerteng Diligio winner sa ato sa prend nga pagparagtag sa mapapremyo sa 1-2 Panalo Park 20 sang Star FM kag Bombo Radio. Sirahan ato sa maswerteng Diligio winner. Stand by! 1, 2, Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Ato sa maswerte nga dili winner sa subong nga gabi, no? Sa upod sa aton FDR representative si Sir Rodel Longares. Ato sa maswerte nga dili winner na gamit sa pre-purchase coupon sang Arforete Pawn Shop and Jewelry. Coupon sa Arforete Pawn Shop and Jewelry. Bauti congratulations kid, no? Sa taga Kamingawan proper, Talok, Bago City. Kamingawan proper, Talok, Bago City. Congratulations kid, no? Sa aton sa maswerte nga dili winner subong nga gabi, Elsa Tipawan. Elsa Tipawan sa Kamingawan proper, Talok, Bago City. Ma'am, boss, no? On or before 8 o'clock sa aga. Dapat aray ka dito sa estasyon sa Bombo Radio para nga mag-claim sang imo nga premyo. No? So ari lang diri ang imo sa nga premyo nga 500 pesos sa cash kag syempre, no, ang 650 pesos nga worth sa gift pack, no, kag ang balde sang Orocan. Sa liwata, congratulations.
Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 38 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi naman sa ato sa ring pagparagad sa zona libre. This time check natin si Bombo Ansino Solinia. Interview sa author no sang ordinansa kapag abit sang facial diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod, no? So si Councilor Archie Baribar. Ini may kang tanan sa bahin sang sining siyempre ginlocalize naton niya mo ang paggamit sang facial pero ang maobserbasyon no sa pila naton sini ka mga tagparamati mga kabumbota speaking sa mga mall bala no nga naga stricto sa paggamit sang facial. Pagsulod mo ti ginapasuksok ka sang facial pero pagsulod sang mga mall goers no ginapasaka man ang facial sa ulo. Ti wala maginasaway. Magsulod ka lang pero pabuto sulod way man nila ginasuksok. O dapat isuksok bugid na, no? Especially ngati ang mall, damo permi tawo. Lain-lain ang tawo nga naga kinadto ka naga sinulo dira. Di sige, check na to, no? This time si Bombo Ansido Sorinia kay ti sa ATF, no? Bacolod ATF nagsiling nga depende kuno sa mga establishments, no? Kung blati pasugtan na nila o kung hindi ang paggamit sang face shield, no? Sa aton man abi safety, no? Para man sa aton sa kaugalingon nga safety, no? Pero kung amurag man ang kwansang nasyonal, no? Basi bala confusing tapos mag-idinaway pa. Kamambal natin ano ni nga nang pwede magali ako nambal sang National ATF kag mismo sa Office of the President okay naman kuno ni no ang ini paggamit sang facial tinga diri do ginagamit tapaw amo na bala no so mayo at least maklaro naton no kay kabudlay na no nga magilinaway pagita anyway ginapasalamatan tanin ni Subong no ang nagresulta sang mga kaso nga ginawa subong adlaw diri sa aton o kuno mga cases no nga reported no every day ngati nagdubo-dubo magid no so single digit na tay kahapon dito subong daw ay nakapagwa diri ang aton nga Region 6 no sang sining nasambit yang nga kaso pero basi dugay-dugay sekta na si Bomboan Sindol Seria sa sining report Bomboan may gabi please come in. Ginpahayag ni Councilor Archie Baribar nga hindi naman kinahanglan nga i-amend pa or repeal pa ang ordinansa sa paggamit sang face shield diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Ini kasunod bombopons nga ang simimo ginmando ni President Rodrigo Duterte pinagi sa authority nga ginhatag niya kay Secretary Medialdia bombopons nga ginpermahan na nga ang mga base sa executive orders ang presidente nga ang mga lugar sa aton sa pungsod Pilipinas nga yara sa alert level 3, 2, and 1 or 1, 2, and 3 voluntary na lang gid lamang ang paggamit sang face shield while ang 4 abi or ang 5 dira bumbupons nga alert level gamit sila no pero kita since nga ang Bacolod yara sa alert level 2. So that's why amo nang ginpamangkot naton kay Councilor Archie Baribar. So again, sa iya bumbupons, hindi naman ikinahanglan nga i-repeal mo or i-amend mo ordinansa kay mando na siya sa presidente. Subot tambalon ang executive order or ang pagpahayag iya sa alcalde sa syudad sa Bacolod, okay na ina bumbupons. Kay manti we have that ordinance mo nga dapat magamit kita sang face mask sa face shield. Pero may executive na siya bumbupons ng poder bala ang sa executive department or butamalon si Mayor Bing Sardia nga kung kinahanglanon kung ginawaran sang tiyempo especially no nga alert level 2 kag amo ning mando sang presidente okay na lang gid na iya bombopons hindi naman sila kinahanglan nga mag-repeal pa sang ordinansa or magpasar pa sang resolution nga hingyoon ang alkalde iya sa syudad sa Bacolod at least no klaro sa kauturan ta kay kadamo bombopons sa nagapamangkot ti magamit pa kami face shield
and later on discussion taman ang statement nga ginpagawa sang alkalde. Anyway, pamatian ta anay Bombo Pons, no, ang kabahin sa ato niya nga interview kay Bacolod City Councilor Archie Baribas. Ang ini mo lang face shield, di ba imo ni Ordinance Councilor, no? Yes. Yes. So anong matabo si ni Councilor since it was announced, ginpirmahan ni President Rodrigo Duterte ang kay alert level 2 kita, 3 to 1, hindi, okay lang, voluntary na ang face shield. Okay. Executive order ang impirma niya, no? Oo. Ano impirma ni Presidente? Executive order. Si Secretary, on behalf ni President, si Secretary Medial Dia ang nagperma, pero hinmando na ni President Duterte kay gin-forward sa National Interagency Task Force. Nakod alert level 3, 2, 1, voluntary na lang gid ya, executive order, voluntary na lang gid ya ang paggamit naton sang face shield. Oo. Kita sa Bacolod, level 2. Yes, kung amuin ang classification sa national, we will take cognizance of that. I think because these are extraordinary circumstances, that daw ang guaya sini din suspended anay ang aton nga local ordinances. No? Because there is a higher degree that is an official executive order by the President. Okay. Kinahanglan pa na, Councilor, nga i-amend nato ng aton nga ordinance or Ideally, yes, it should be done. No, but on our local level, we can ask the chief executive, the mayor, to issue an executive order to that effect also. Exercise ang emergency powers. Okay. Pero ikaw, Councilor, let's say, abis sa Miyerkules, i-amend mo pa ang imong ordinance? No. Ang pinaka-nasig is, because ang amendments, we will have to give notice, no? For an amendatory ordinance, which will take maybe two settings more, no? Pero kung mga dua pa kasi mana, pero kung gadali kita, we can always have an executive order. So ano lang, Mimon, si Mayor Bing na lang gina mapagwa sang EO? Yes. Kinanglan pa niya na ninyo, Councilor, or si Mayor Bing na lang? Kinanglan pa resolution sa SP or what? Why na kinanglan? Because we gave the mayor sa executive privilege, no? Sa bahin sini. So we did not go through the regular process of amending an ordinance. Di ba, Councilor, ang ara na sa imo ordinansa, no? Nga may executive privilege if in case si Mayor Bing? No, separate. We have a separate we have a separate ordinance, no? Na ni Councilor Novero. Okay. So like today, Abby, damo nagambal kung hindi na sila yung mag-face shield. Technically, hindi naman lang na sila pag-fine. Yes. Because there is a higher degree. Okay. So, kung ang question na lang niya ang the process of amending, no? But if our galing ni matakambal sa general rule ng executive order can repeal an ordinance, no? So ihatag na lang natin sa mayor in the exercise of his executive privilege. Okay. Sige. Councilor, salamat. Sige. Okay, Momoan? Klaro naman ang bumupon sa kasi executive order sa presidente mo sumining ma-supersede yan na kung ano man ang ordinansa na tondere. So, naibaluan na aton, bombopon, sa aton yung mga kauturan, kag sa aton yung mga kabombo, subong lang gidiyang hapon, nagpagwa ng statement. Actually, hindi man executive order, pero statement. So, klaro naman. Statement ni Mayor Bing Lunardia, sunod rin sa iya, bombopon, in compliance with the Office of the President Memorandum dated November 15, 2021, the use of face shields in Bacolod City shall be voluntary, effective immediately. While we are already in alert level 2 and we have sustained the decrease in COVID-19 cases, it is best that we remain cautious as we relax restrictions. Wear your mask, avoid high-risk situations like crowds and poorly ventilated areas. The virus is still lurking but it can be beaten if we adhere to health protocols and get vaccinated. Protect yourself at times, Mayor Bing Lunardia. So, klaro na nabumbupon sa. Pwede na kita nga why kasuksok sang face shield. Although, di ba generally, why na gidman, amula na kung sa mga malls kita, abi, bumbupon, kasuksok kita. But this time,
why na gid? Because again because of the executive order nga ginapermahan o kung ginmando ni President Rodrigo Duterte nga sa level 3, 2, and 1 kung sa din kita nabilong ang Bacolod, Bombo Ponds, hindi na kinahanglanon or voluntary na lang. Kung gusto mo yaw man na problema, added section sa imo sa nga lawas, Bombo Ponds, no? Luwas sa imo sa nga face mask. So again face shield pa lang gid ang voluntary naton nga gamiton. So we do hope nga mga palamangkutanon sa mga kauturan ta na sa bat ina Bombo Ponds, no? Base sa ginpagwa nga mando ni President Rodrigo Duterte. Kung na-notice naton, bisa magsulod kayo sa mall Bumbuan do, ara man lang sa entrance ng stricto. Oo. Pag abot mo to sulod, ginapang pasaka man ang facial sa ulo, ti daway man sa may kasaway. Tilaban Bombo Ponds because Pero kasabad iba naman niya gid, no? Kung may facial pa kita. Oo. Only the Philippines naman ang face shield. Importante daya nga, ti bisan wala ka facial, pero ka social distancing ka bla, no? Correct. Kaya mo malang na iharang, malang na sa mga droplets mo. Oo. Insakto na Bombo Ponds, no? So, basta importante face mask gid, no? Especially kay Face mga mask, bilang- ara na, social distancing. Amo nang pinaka-common social gid. distancing ang pinaka maayo gid naton nga himuon. Anyway, Kaga gid ti ang kaso naton. magpa-vaccine, magpa-fully vaccinated. Yes. May mga kauturan kita Bombo Ponds nga pamangkot sa gyapon sa baski subongan ng kabalita kita. Kamusta na? Paano magsulod sa Bacolod? Duay na ng espas. Ay na. Nang basta fully vaccinated. Kabuta ba ng restrictions halog na ni katama Bombo Ponds. Kaya mo ko. Kay ano mga MGCQ requirements? ang Why kwan sa na? Bumbuan, ang kapareho niya na. Oo, kapareho niya. So, actually, Bombo Ponds, why na gid siya? Pero kung unvaccinated ka, mo ng problema mo, kay tiba negative RT-PCR Pa-vaccine ka ka gid, gid. pa-vaccine, Oo. pa RT-PCR test ka gid at your Oo. own expense. Yes, pero kung gusto mo nga dumatalunsay na, at iba vaccine ka, para nga ang imo nga travel, hindi siya bala mahuol sa imo nga mag-RT-PCR test ka, maluwas nga mahal na nga daan bumbubon, si may untat man ang susugan ng ilong mo, di ba? So, or tutunlan mo, dira, dito kakapoy man na. So, anyway, Bombo Ponds, sa maning latest, update nato ni Madulong para sa pangalagad sang Zona Libre, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindo Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 50 minutos lang nakaligan sa takna ng alas 7 sa gabi. Tiyan mo na siya, no, sa facial dati bagay although executive order ini, but di ko lang tawon taman abi ang aton nga sitwasyon na. So subong daw kahapon daw pila to aton 8 or 9, no, pero subong daw naka-record kita sang 11 cases, no, ang syudad sa Bacolod. Well, it's fine sa gihapon, no. Nagbalik kita sa 2 digit, no. So ang ako nang siniti makaduha ta ka semana bla, no, or sa semana nga 0 case kita. Damo kin malipay sini, no, kay ang Christmas ta kuno may party gid sa palabuton nga Disyembre. Sige, no, sabi na klaro no, nga ti daw hindi naman gid ya pwede, no, or I mean hindi naman gid ya kinanglanon, no, ang gamit sa face shield, no? Ti may ara naman kita face mask. Ako pagdataw ng face mask na mas dugay-dugay nga madula diri sa aton. Sige, 51 minutos sa nakaligan sa takna ng alas 7 sa gabi sa Piyakay Linya, no? Interview naton si Executive Director sang EOC, former City Councilor M. Ang, no? Via Zoom, no? So, Director, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Upo di mo si Bombo Ponds. Director? Hello? Good evening, Pons. Yes, go ahead. Bombo Pons. Go ahead, Director. Yes, mayong gabi sa tanan nga nagapamati kag sa mga audience naton subong online. Good evening, everyone. Yes, salamat gid, no. Former City Councilor M. Ang, no. So kay ang purpose ko, no, main purpose ko nagtawag ko sa imo kay gusto ta may buluan, no. Anong inyong observation since nga tigin pedalom ang Bacolod City sa alert level 2, may manotisyahan bala kita nga daw malapiestang selebrasyon diri sa Bacolod, Councilor? So far, Bombo Pons, this is the second day nga nag-alert level 2 na ang Bacolod.
And ang isa nga daw medyo klaro kag naobserbara naton since na-declare kita to be under alert level 2, medyo nagsako-sako naman ang traffic, no? Nagutok-gutok naman ang aton mga dalanon. Bot silingon damo naman ang naginuwa sa subong mga inadlaw. This is just our second day, but makita tabisan sa mga mall kag sa mga establishment subong madamo na ang tawo, Bombo Pons. Okay, no? Kay medyo nagsinulod na guro, no? Damo na sinulod kay ti ang province of Negros Occidental, Bacolod City, why mabi kita border mo, no? So okay lang. Yes, correct. Kag wala labot, bisan ang mga taga Bacolod mismo, damo sang naginuwa na kay ti gin-allow na under alert level 2, all ages allowed na magwa, although kita naga-advise kita very strongly nga ang mga minors nga wala pa yan nabakunahan and even adults nga hindi pa fully vaccinated nga magpaiway lang anay sa pagkadto sa mga matawo nga lugar, Bombo Pons, tungod gani na sang ginatan-aw naton nga ara lang sa kilid-kilid si COVID, ara lang gyapon. Hindi pa na siya madula totally kag ara lang gid na iya sa aton ang paghalong kag observe gyapon sang aton minimum health protocols. Muna gani, no? Kay ti are pa kita sa pandemic. So anyway, daw naghalog-halog lang gid kita kag MGCQ ng equivalent sini, no? So hindi naton anay pag-abusuhan, no? Ang alert level 2 kay budlay na. So may mga cases na from Metro Manila nga after sang paghalog dito nga all ages pwede na makagwa. Agin pag-test sila counselor nagpositive. So di ta gustong matabo ini sa aton. Wala kita ta na nga pattern, Bobo Pons, hindi lang sa Metro Manila but all over the world. Lantawa bala kataas ang percentages ng vaccination sa Amerika. Sa Europe, nalabot na nila ang herd immunity pero nagbalik naman. Mayara naman subong sang surge sa mga lugar nga ina, sa mga pungsod nga ina. And in fact, in some places, sa iba nga mga lugar sa Europe, iba nga mga pungsod, ang hindi vaccinated are not allowed to go out. Wala ginatugutan nga magwa. Ang hindi fully vaccinated, ginapatugtan na sila nga makagwa para magbakal bulong, magbakal sa pagkaon. Other than that, hindi ka kagwa, hindi ka kadto sa ulubrahan kung hindi ka fully vaccinated. Ginatan-out na nga isa ka bagay nga pwede matabo man diri sa Pilipinas nga iga-require nga ang tanan nga nagatrabaho on-site, buot silingon sa inyo gid opisina nga dapat naka fully vaccinated gid, nakapabakuna gid. Bombo Pons, in fact may ara na directive halin sa Malacañang, ang Office of the President may ara na sang memorandum nga napagwa kag National IATF resolution nga ang tanan nga employees, private man or government nga nagatrabaho on-site buot silingon sa opisina gid didto gid sa ulubrahan nga dapat fully vaccinated gid. So nasa ada sa EO number 53 ni Mayor Bing, Councilor, nga ang fully vaccinated lang among pwede nga makasulod sa mga restaurants ka pwede maka-dine in, no? So base bala kon maglain ang mabuot ni nila, no? Because ni kay pilion lang fully vaccinated. Well, prerogative na iya sang establishment, Bombo Pons, kung hindi sila mag-allow sang hindi fully vaccinated. In the same manner nga, kung ikaw, customer, kakabalo ka hindi man 100% fully vaccinated ang mga empleyado sang establishment nga sudlan mo, imo man na prerogative kung masulod ka da or hindi. It's your choice. Okay. No, so ang nami sini kay baka chance sila da kung hindi sila vaccinated o pwede nga maka-drop by sila da sa ato nga vaccination center sa mga malls ta ara man na Japon, no? So di ba nag-cater na kita sa bisan sinulang? Yes, anytime pwede gid sila kakadto ang aton mga mall vaccination centers open Monday to Sunday gid. Kag pwede gid sila ma-cater even hindi ka taga Bacolod, magpakita ka lang sang ID, nagatrabaho ka diri sa Bacolod, pwede ka gid i-cater gyapon kag pwede ka mabakunahan. Muna, no? So at I hope nga ti makalabot ining mga mensahe nimo, no, from the AOC
sa mga kauturan naton, no? Kay tinita gusto nga daw mga baka bla kita ka makarbaw nga daw binuyan kita halin sa turel bla nga naga-rejoice na kita dayon. May simpo gid para sa aton nga kwan no nga pagselebrar sa ni councilor kung matapos na ang COVID pandemic. Yes, nakita tagid ang pagsaka sang number sa mga tao. In fact, kaya ra kita sa vaccination site sa SM every day. Mhm. And by the way, para sa mga nagaplano nga magpabakuna sa SM, waay na kita sa SMX, ara na kita sa cinema area, no? Sa ground floor lang dira sa cinema. Ara na da subong ang aton nga vaccination site. So kay ara kita the everyday makita tagid Bombo Ponds nga kadamo na sa mga kabataan, mga minors, mga tigulang nga nagalagaw-lagaw na subong sa mall. Amo nang aton concern subong nga kung hindi fully vaccinated, although gina-allow na siya under the guidelines ng National IATF, gina-strongly suggest na gina-advise na gid sa mga ginikanan nga hindi lang anay sagad dala sagwa sa mga mall, hindi man na essential gid ang obrahon sa kabataan dira sa mga malls nga kung mahimo kung hindi sila vaccinated hindi lang pagdalon anay sa mga malls ang mga kabataan naton para hindi sila ma-expose unnecessarily sa potential source of transmission. Okay. Nagadala pagid gani mga toddlers pagid daw makaluluoy, Yes. no? Councilor? Tsakto na siya Bombo Ponds kay sa eksperyensya sa Metro Manila subong may mga cases na subong sa kabataan nga nagagwa nagkadto sa mga malls kag masakit no nagpositive. So amo lang ang aton balantayan diri man sa Bacolod kay di man ta gusto nga ginpahalugan ta subong ang mga restrictions and then after a week or two magsinaka naman ang cases ta balik naman ta sa zero. So hindi ta na gusto nga matabo kay as nambal mo kagina manog Christmas na the best way for us to be able to have a good Christmas is kung mag-observe kita sang ginatawag gid nga minimum health protocols proteksyonan ta gid aton lawas permi kag kung hindi ka pa bakunado magpabakuna gid. So correct gid, no? So speaking sa sining nagahilapit nga Christmas ano no, kung makuha naton ini no, malabot ang aton nga herd immunity kay by November 29 to December 1 do may National Vaccination Day nga ikuan sa ang palasyo, Councilor. So we will May join national dire. vaccination campaign nga tatlo ka adlaw Bombo Ponds from November 29 up to December 1. Oo. Kaina nag-meeting kita with the regional DOH no, may face-to-face meeting kita sa mga opisyales ang Department of Health Western Visayas upod kay Mayor Bing kag sa EOC kag dito gin-discuss ang quota nga ginhatag sa aton sang National Vaccination Operations Council or NVOC nga ang Bacolod ginhatagan sang quota nga 22,000 per day sa tatlo ka adlaw. So mga 66,000 dapat ang bakunahan ta sa during the National Vaccination Campaign. Kag kung tanawon ta sa record ta Bombo Ponds ang wala ta pa mabakunahan sa aton nga target population mga 60,000 na lang. So kung ma-reach ta na ang target nga 66,000, definitely by the end of the month malabot ta gid ang aton nga herd immunity. Although as na-express namon kay ina ni Mayor Bing kag sang EOC sa aton Assistant Regional Director Helen Tobias nga ang 22,000 per day daw hindi na siya doable, no? Daw hindi siya realistic nga goal para sa aton. Kay una best, tutay na malang ang wala ta mabakunahan sa Bacolod. Kag adlaw-adlaw kita nagakampanya kag nagakadto pa kita sa mga purok kag sa aton vaccination campaign. So damo na cover ta na kung baga na-reach out ta na ang mga unvaccinated population naton kag amo na ang kinanglan naton nga ilabuton ang quota for nga ginhatag sa aton para sa National Vaccination Campaign which is syado kataas 22,000 per day. Naga-average lang kita mga 3,000
3,000 to 3,500 per day nga vaccinations sa Bombo Ponds as of now. So do kalayo kayo, do ka taas kayo sa 22,000. But we will try our very best Oo. nga mataas ang aton vaccinations para sa 3 na kaadlaw nga naka-schedule. Oho, wow, expect ron ta, no? So anyway, ti makalabot may ini no sa mga bakulod non, no, ang ining plano man sang syudad ti jutay na lang gid, no? 66,000 ti kon kooperahan ta ini sa sulod sang 3 ka adlaw ni so nubo na lang gid, no? So bisan makakwat patag 30,000 o 40,000 ti at least jutay na lang gid, Councilor. Jutay na lang. Jutay na gid lang ang aton nga ginalagas nga na numero, kag ang ginalagas nga number of persons nga dapat mabakunahan para malabot ta 100% ang aton target population for vaccination. Oho, okay, no? So for 2 days na sa result kita 3 days. Councilor, no, sang cases naton kag subong ko may hawid ka naman for this day. So yesterday daw pila to 9 or 8, no, and today is 11 for yesterday pa ini, no. So about subong pila. Actually 12 kita subong adlaw Bombo Ponds, 12. pero sa 12 may 8 na da nga isa lang na kapamilya Bombo Ponds. So kung tanawon mo kung ang ina nga pamilya wala sila ma-infect sa bilog nga household nila, 4 lang tani ang aton nga cases today. Wow. So muna bala ang importante gid ang early detection, kumabalaan dayon early testing kag ma-isolate ang pasyente, hindi na malatnan ang iban nga miyembro sang pamilya. Pero kung ulihin na nagapa-test kag naga-refuse sila sa testing, ang chances are ang tendency gid nga ubuson gid ang bilog nga pamilya, ang tanan nga miyembro sang pamilya nga ara sa household, maubos gid sila infect. Okay, no? So, sige lang, no? Kay ang ginahandom taman nga ti, kung tani, maging 0 case man kita, no? By this November, tani, mayari kita 0 nga ma-record. So, pwede naton ayan mahimo? Well, ginatingwaan ta na kagamo nang ginapangamuyuan ta kung tani nga makalabot kita sa 0 nga number of fresh cases in 1 day, no? That will call for a celebration kung tani. But then again, mahimo ta lang na siya, we can beat this virus Bombo Ponds kung tanan ta mag-cooperate kag ang aton mga pumuluyo wala na kung tani sa may mag-hesitate sa pagpa-vaccinate. Kay kadako gid sang tsansa nga once nagasaka ang vaccination, naganubo ang cases, ara gid na iya sa aton data makita ta gid na may correlation gid ang number of vaccines nga gina-administer naton, ang number of persons nga mabakunahan kag ang number of persons nga nagaka-infect or ang aton nga mga cases nagapanao gid once nagataas ang aton vaccination. Importante gid nga ang tanan-tanan nga eligible to receive the vaccines magpabakuna gid. Okay, no? So, wati mo na siya, masubo-subo mga balita sa part naman sang mga media diri sa Bacolod, no? The late Ray Carmona, so doon ko padalaga may sang gani mayor sang last 2019, no? So napatay man because ng COVID, no? So halong kita tanan diri Councilor, and thank you gid sa sining mga information man nga ginhatag mo diri sa Bombo Radio. Thank you man Bombo Ponds. Let us all stay safe. Padayon lang kita sa pag-observe sang minimum health protocols, magpabakuna kag kabay pa kun tani nga we will be able to celebrate Christmas this year safely. Madamo gyud salamat and good night. Salamat, no? So, ang director sa Emergency Operations Center, former City Councilor M. Ang. No? So, nagkuhan kita ito sang duwak adlaw ng assessment pala since pedalom kita sa alert level 2. Sus, nag-traffic ang mga dalanon naton, no? Sa tion sa rush hour. O, sa aga kay sa sining kapunan nun. No? So, damo na naglinagaw sa mga malls. No, so hindi ni siling ati tawag naton celebration, no, kay si COVID ara pa. No, still si COVID ara, no, kag ti halong kita Japon. No, pa development lang gid kay mo na wala na ta face shield din nagid required, no, ang paggamit sa face shield, no. So at least nagahalog na nga hagahalog, no, kag nagahapos ang aton nga mga restrictions diri. No, until nga we come up sang sining pagbalik na gid sa normal, no, nga mga helikopter naton
diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod man kay sa probinsya sa Negros Occidental. No, so everybody's out manasal mo nila, no? Tanan pwede na makagwa pero ti amo tong mga mensahe to kung pwede man lang gid kinanglanon kay hindi mga essentials, no? Di kita anay magselebrar subong. So punggan ta na anay and then ti babot magid ang adlaw, no? So importante fully vaccinated ka. Kung hindi ka fully vaccinated ti paymuyong kada anay o pabakuna ka. Di pila man lang ka adlaw ang Sinovac 28 days or 31 month. O ang Pfizer 21 days man na. O AstraZeneca lawig-lawig kid lagan sa 3 bulan. O no? So ti why gid sa may madula sa aton basta bakunado lang ta. O no? So sa ibang dira ti mo na ginasiling ta respeto mata Japon sa ilang panindugan ti bisa na mula nagkalanabo nagkakalamatay because nga hindi fully vaccinated kag nagpositive sa COVID, still we will accept kay ti ilan na iyang diretso mo, no? Ilan na iyang matarong nga hindi magbaton sa bakuna. Kita naman niya nga nagbaton sa bakuna ka nag-okay sa bakuna ti ato naman niya. Kuna nga ginarespeto way ta na silang gina-discriminate sila kun ano. Amula na masubo, no? Kamatapikan kasang virus ngati ko tani mangin mild na lang imo batyagon nagakasiver kag ti daw temprano pang imo nga pag biya diri sa ibabaw sang kalibutan. No? So although way makita nga pabugal ngati grabe na gid ang resistensya to kun ano bisan ano nga ginatubang ta sa matag adlaw nga tanan still we can survive. But ti ang aton updan ta man Japon pagpangamuyo observe sa minimum health protocols, physical distancing, face mask, no? Amo lagi pinaka-common, no? But kung kaisa may iban kita makuturan pa makitaan, sos naog sakyan niya, no? Kadto sa restaurant way face mask, kadto sa kapihan way face mask. Lingkod ti way paniguro chimpo niya. 10 minutos sa kaligan sa taknang alas 8 diri sa aton sining pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Napasar na ang budget sang probinsya sa Negros Occidental. Ini base man sa konfirmasyon sang Committee on Finance Chairman, no? The board member Romel Di Bolgado kag mismo ang aton sining no nga Vice Gobernador, no? Sang probinsya sa Negros Occidental, Vice Governor Jeffrey Pereira nagpasalamat, no? So sa ginpadayon nga mga hearings, no? Dari karon sa aton sa may bahin sang no sa provincial board, no? So ti natapos ka napasar sa third and final reading, no? So ti dako-dako ang mga allotted nga budget naton, no? So sa mga personal services siyempre isa to sa hospital department, no? Hospital Operation Department o kon HOD naton. Kay ti pila ka bilog nga ani aton nga mga hospitals nga gina-manage sang aton sa ning probinsya, no? Gina-manage ini sang aton nga probinsya so dako-dako ka personal services, no? So dito ti sa mga bonuses ni Bombodinis sang mga empleyado kamusta na ni? Puro nahon tanay ang inaton nga provincial budget diri sa probinsya sa Negros Occidental. No? Check naton si Bombo Dennis Rubica sa mga balita sa Kapitolyo Provincial. Bombo Dennis, may gabi please come in. Bobo Pons, no, as mentioned earlier ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, nga ila aprobahan, no, nga ton sining budget for next year, provincial budget for next year, sa ila sining session, sining adlaw, regular session, so na tabo gid mumupos sila, no, sa regular nga session sa ato sining sa Guniang Panaligan, din pasar, no, sa third and final reading, no, nga ton sining 2022 provincial budget Bombo Pons, no, nga amounting in tanan 5.9 billion pesos, no. 5,719,307,346 pesos amo na ang budget, no, para sa general fund Bombo Pons, no, plus ang 183,846,174 pesos and 7 centavos. Amo naman ang budget yabo mo Pons para sa aton Economic Enterprise Development Department, no. So totalon tani 7.9 plus billion pesos, no.
So, for the background sa atong matag pulamati, ining general fund, bumupos nga 5.7 billion pesos. Din bumupos ang parte ni Sir, no? Ang mga pundo, like like sa aton sining sweldo sa aton sining mga empleyado sa gobyerno, provincial, no? So sidalom sa general fund, ari din bumupos ang budget na para sa personal services, manay mga sweldo for the year 2022 para sa ato mga provincial capital employees, like yung mga increase sa sweldo, mga like yung mga nurses naton from grade 1 grade 2 abing ila sining status sa aso nila sweldo. Ining sa salary standardization sa aton sining gobyerno, so di man din lakip. Bumponso sa personal services, 1,752,715,730 pesos. So, munang kadako sa sweldo sa aton ng mga provincial employees for 2022. Laki pa din sa general fund, bumupon sa muna ang MOOE, monthly operation and other expenses, na nga mga 1,812,481,024 pesos. So muna yung mga gapan bla, mga expenses ato na ito ay nga mga departamento, no? May pa direct capital outlay nga mga 12 million plus ato special purpose appropriation of SPA nga mga 2,142,140,592 pesos. So kung tudahon taning apat ka item, personal services, MOOE, capital outlay ang special purpose appropriation, so di nag-come out ya sang 5.7 billion pesos bumupos sa general fund. Plus itong 3 million nga budget na to niya sa Development Department naton bumupos. So kay na sa regular session as proposed, no, ginasulod sa kaya natapos na sa ligad sa first reading, no, kay na ginasulod, no, as sa procedure mismo ang nag-endorse si Kwan board member Romel de Bulgado, no, ang atong sining chairman sa Committee on Finance sa Sagutan Panaligan, nga siya gini ang nagsulod, no, sinaton sining for second reading. So pag dusot do kina second reading, wala naman sang may mga nag-oppose kay tigin patigayon ng bumpos. So tatlo ini kadlaw mo nga gin patigayon ang kwan ang tawag nga budget deliberation, no? Last ito sang November 10 pamupon, so October 27, October 28, na October 28 and 29, then sang last nga deliberation sang November 10. Po sa tatlo ka deliberation, ang mga natuay department heads gin patambong dito, no, gin pa usisa man sa aton nga mga board member kung paano nag-abot sa mga kadakong ila budget. So na depend mo to nila. So wala man sing pag-slash, no, sining budget naton mo funds for 2022 bombo funds. So gin tuloy-tuloy from second reading, then gin diretso lang third and final reading kay wala man sa mga opposition pa ay kunano ba at diretso ng third and final reading. Bumupon. So material lang porsyon, no, sa gain patay ng session, no, sa pag-aprobar sining 2022 provincial budget na pagi sa pag-endorso ni board member Romel de Bulgado. This juncture, I move to the elevation of this proposed ordinance on third and final reading. Objection to third and final reading. The 2022 annual budget. None. Please proceed. Motion to budget. For third and final reading, Mr. Presiding Officer, I move for the enactment of the proposed 2022 annual budget for the general fund and the operations of the Economic Enterprise Development Department of the province of Negros Occidental,
a total amount of 5,719,337,346 pesos and 183,846,174 pesos for enactment for third and final reading. There is a motion for third and final reading to our annual budget 2022. Any second? Second. Unanimously seconded, Your Honor, for third and final reading. Seconded. Numubuan sa wato. Ano ko, Unanimous. Mike, ito isang kuhan ni board divulgado. Asa itong babae ito, board member? Hindi, kwanto ng Katuslaw? secretary. Secretary bla. Ah. Si Atty. Maki. Dapat no? adjuston na lang ilang Mike na ba si Way maunong Mike niya, oh? Tudo pa yung tingog ni board member. Ba- Ani Atty. Maki? Bala mong ilang mic na sa mga board member do, layo bla. Di sensitive na siya? Yes. Sensitive ng mic gani nila? Di kay sa ilang guro nga kwanla sila nga sa ilang sa ilang speaker bla sa ilang pag live la nila kwan. Kablo pon close door nimo, no tigi mo ito terkina sa FB live no sa nga SP, no medyo like guro ilang mic man sa speaker, mano nga do mahinay kay ang kay mic tay ni sa aton secretary Tony Escalon medyo malapit na sa daya, no kay may goling no sa mic matunog yakina ang ambal ni kwan Secretary Attorney Maki Escalon. No? So, mo to, third and final reading, unanimously nga ginaprobahan no? Sa ato sa mga membro sa sangguniang panlalawigan. So, kabahin sila po as presiding officer sa ato sa panlalawigan, si Vice Governor Jeffrey Ferrer, di naghatag man sa mensahe, no? Pagpasalamat sa mga membro sa sangguniang panlalawigan, sa ilang kooperasyon, sa talakay sining aton budget no for next year. Of course kuan man sa staff sang SP, sa mga department heads nga nagkooperar man during sang budget deliberation, sa sining ilang aging patigayon nga pag approve po. So kalipay man no si Vice Governor Jeffrey Ferrer ngati sa mas temprano kay last year bumupuso dumanta mga line of tone na 2 years November na aprobahan aton nga budget for this year 2021. Subong mas earlier 1 week na kumpara ta last year na ang pag-approve subong sa aton sini nga provincial budget aba mo pons. Pamatian naman ang pagpasalamat na kagang pag-declare ni Vice Governor Jeffrey Ferrer as presiding officer approve na ang 2022 provincial budget. Si Vice Governor Jeffrey Ferrer. To my fellow members in Sangguniang Panlalawigan, ladies and gentlemen, good afternoon. Today we hold the first face-to-face session in several months. Together with this occasion, it is with great pride that we pass today our appropriation ordinance for the 2022 annual budget for the General Fund and EDD for the province of Negros Occidental. General Fund amount of 5,737,337,346 pesos. That is under General Fund. EDD, the amount of 883,846,174.37 pesos. That is under the amount of budget allocated to EDD. I would like to commend our board members for their cooperation during budget deliberations. Most especially our chairman of the Committee on Finance, Board Member Divulgado, for spearheading the budget deliberation and approval. To our Governor Bong Lacson, we endorse to you today's approved 2022 annual budget ahead of our deadline. May this approval lead to more efficient and prompt delivery
of projects aimed to uplift the lives of our beloved Negros. May God bless us all. The 2022 annual appropriation budget of Negros Occidental is hereby approved. Tama-tama Ti, po, ko nami, Sina. kaya nagatululuhog ang tanan, pero ti, hindi lang siling oo lang oo da, dapat makitaan taman da ang ginapakigbato, ang welfare sa mga Negrosanon. Ang naglawig-lawig lang bumpon sa deliberation ang Hospital Operation Department and its okay. today naton. No, sa November 10 na kay daw muning may dako-dako nga budget, no. So dito na defend man sa aton sining head sa itsudi si Dr. Kelly Pinunggan ang budget, no, kay mostly po sa ara sa aton itsudi amo ni ang dako-dako gid diri sa gyapon, no, sa mga programa for COVID-19. Like ang operation sa tatlo ka mga COVID hospital. Bumupons, no? Ang iban pa gasto naton, gamit naton sa pag-atipan sa aton nga mga COVID patients. Kag ang other operation sa aton nga mga siyam, no? Ka mga hospital nga ginapadalagan sa aton sining probinsya. So mo to naglawig-lawig na November 10, pati nakuan man na defend magkag na hangpan man sa ating mga board member, daw man ni kadakong budget, kasi subong sa ko magluwas sa normal nga operation sa atong ospital, plus nadugangan bangod sining aton payak ron nga pag-atubang sa COVID-19. So definitely January maging effective na ini aton budget, no, for 2022 kita tagina makuan sing reaction si Govlakson daw atong taon sa bumpon, so nakalang nga inyaki na, no, para makuha naman sana ikaw ng reaksyon sining pag-approval. Pero wala ko buwasa ang reaksyon man ni Governor Lacson sining pag-approve na sa ato sining 2022 provincial budget. Balita gikan sa Kapitulo Provincial ini si Bombo Dennis Rubica para sa mabansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos sa nakaligan sa taknang alas 8. So, aprobado na ang budget sa ato sa Liga Provincia sa Negros Occidental. Te-expectaron ta na, no? Madamo pa nga mga serbisyo ang madulong sa aton nga mga elected officials para sa mga Negrosanon. Pagkatagita na sa pila ka mapanabdon din, pabalik na to report ni Bombo Carla Mi Defensor. Bulonta sa bahin sa ato sa rin nga pagpalagad ang pagbantay man sa aton nga mga kapulisan. Tapos nga ti gipadalo man sa alert level 2 ang pila ka lugar dire sa Western Visayas sa parayon nga pagdubo sang kaso sa COVID-19. Magabalik kita pagkatapos kidamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay
nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiunsang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas.
Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo maibaloan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ag ang mga silot sini, ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Iligal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan ukon bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, our Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the
praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kahibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Gayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktividad
aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Radio Bombo. Pabalik tayo sa aton sa ring nga pagpalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 45 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8. Para ka muna kapatid, sa atong sa ring nga palatuntunan sa Zona Libre. Sige, this time ko report ni Bombo Carla May Defensor. Interview sa spokesperson sa PRO6. No? Ini may kang tanan sa bahin sang sining siyempre, balik na ta sa normal. Ngayon ko to naton MGCQ, no? Although nga ining pinakahalog nga restriction sa karon, no? Sa ato diri sa may Western Visayas. So may manikatis, may counterpart kita, may ara kita sa mga membro sa Philippine National Police, no? Nga magabantay sa aton nga palibot. Kay di kanang lanon taliman nga ibutang ang ila sa nga okay, pakita ang ilang appearance, no? Sa publiko. Bisan magsaway-saway lang da. Hoy, ang mga resource guide naton by weekend, no? Panilagan naton ini kag syempre palibot ako mga ilimnanta. No, diri sa syudad sa Bacolod kay alas 11 na ang aton nga curfew. Ano panugyan sa aton nga mga kaprisan sa Mapumuloyo o sa sining pagpedalom ta sa alert level 2 diri karon sa aton sa bahinsang Western Visayas o Region 6. So, sa report, Bombo Carl, may gabi please come in. Yes, mabapad sa mayong gabi kay tungod nga yara na sa alert level 2 ang Western Visayas Bombo Pond. Makapantay diri no ang aton sining mga kapulisan sa mga public areas no diri sa syudad sa Bacolod kay sa Negros Occidental bilog nga Western Visayas Bombo Pond. So sunod kay Police Lieutenant Arnel Solis, mag-coordinate ang mga kapulisan sa kada LGU Bombo Pond para mahibaluan kung ano ang ginapa-implementar sa LGU kag kung kag subong nga Bombo Ponds makita na nato no nga madamo kapin pa diri sa syudad sa Bacolod makita nato sa public market, sa mga malls, sa mga terminal sa Bombo Ponds madamo na kita nga makita nga mga pumuluyo nga naga pakalto pakarete sa mall gani Bombo Ponds no pagsulod naton may mga kabataan na kita nga mga kung may mga kabataan na masikatan sa sulod sa mga malls Bombo Ponds. So nagapanugyan man diri no si Police Lieutenant Arnel Solis sa aton sining mga kauturan nga kung magsulod kita sa mga establishmento mga crowded nga mga areas sa gihapon magsunod kita sa gihapon sa minimum health protocol Bombo Ponds. So sa pag-deploy naman sa aton sining mga kapulisan dapat ay baluan din nila kung ano ang i-implementar sa mga LGU para at least mas strategize nila ang ila sining mga personnel, number of personnel Bombo Ponds kiti hindi naman din sila makadugang sa mga kapulisan magod nga wala man sang makuhaan pa sa subong nga mga dugang nga mga kapulisan
visibility sa mga kapulisan dapat yara gid sa gihapon bombopon. So ang dapat ila sining responsibility sa ila sining area dapat makita gid sa aton sining mga kauturan bombopon. Siga mo man sa aton sining mga kauturan di ko magdamo gyud may nagadumok nga tawo, damo ka-crowded na gid. So kita na lang gid nga mag-adjust sa bombopon si mahalog-halog na nga daan no. Ang alert level 2 halos na na pwede na pareho na mga minor de edad pwede na makasulod sa mga malls kada ang face shield sa subong nga daan na bombopon kakas na so, pwede na kita makasulod sa mall na wala sa face shield o magsakay kita sa salakyan pwede man hindi kita maka-face shield so dapat nga halungan gid sundon gid naton tagid ang minimum health protocol bombopon. So ay sang kuan abidri ang mga kapulisanta nga maka pagdakop sa mga salawayon no. So ano do purely reminder lang gid ni sila or sawayon na bisla? Yes sa bombopon sa gyapon na ra gid ang aton sining mga kapulisan no nga magsaway sa gihapon. Kamo pa na aton sining nga i-update na bombopon no on diri sa syudad sa Bacolod sa Negros Occidental sa gihapon na maghahatag sa citation ticket especially diri sa syudad sa Bacolod kasi diri gid pala perdi ang ginadag sa bombopon kapin pa nga malapit na daan ang aton sining Christmas no. So then syudad sa Bacolod naga-issue gid niya sang citation ticket sa mo pa ni aton sining nga i-follow up bombopon sa diri sa city director sang syudad sa Bacolod kung sa gihapon maga-issue ini sila sang citation ticket. So mga kuani malls no mga beaches naton Bombo Carl? Amo gid gani abong bukod sa amo gini ang mga area nga gina ano gid sang tanan no nga pagtuan kapin pangadala nila ang ila sini nga mga kabataan bababay. Sa mga ginikanan na malang na no. Anyway do klaro man ang mensahe kay na sa aton nga kuan ano nga EOC director nga kung hindi man ang fully vaccinated hindi kaya magwa kay tika delikado pa no kag hindi magid essential sa or mas kinahanglanon ang pagwa sa mga kabataan better to stay at home nang tanay. Amo gani bombopon so sa paglantaw naton do ka ano gid danay no nga hindi pa nato nadala aton sa mga kabataan pero pwede na aton sa mga kabataan sa mga malls no pero kung wala lang man importante nga kaltuan bombopon sa ano paiway lang danay aton sa mga kabataan makahulat ina no nga makasulod ini sila sa mga malls bombopon. Bombopon pamatian nato ng pakayagi kan kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Considering ma'am na nag-alert level 2 na ang mga provinces and cities naton diri sa Western Visayas, ang aton nga mga kapulisan no sa different areas will be coordinating sa ila respective local government units and dira pag-istorya nila kung ano ang mga iga-implementar sa aton nga mga respective local government units. So kung nahibaluan na sa aton mga kapulisan kung ano ang mga bagay nga iga-implementar sa aton nga mga local government units, ang aton nga mga PNP units naman sa ground, they will adjust accordingly doon sa pwede nila mabulig na kinanglanon sa local government units pag-abot sa implementation naton sa bag-o naton nga alert level which is yung alert level 2. Actually, nakikita na naton no nga may mga increase na sa volume sa aton mga kulturan sa mga different areas like malls, public markets, terminals. So isa na man sa ginalantaw sa aton mga kapulisan para mag-adjust sila no sa ilang deployment pag-abot sa maintenance of peace and order and sa pag-provide nila ng security. And of course, sa na-mention naton kay na very important ang coordination nila sa aton yung mga local government units tungod dito magadepende man ang iba nilang mga deployment kung ano ang mga patakaran nga i-implement sa aton yung mga local government units. Yes sir, so sir may posibilidad man sir nga magdugang sa personnel sir ang police station sa kada LGU? Ang strength naton sa mga police stations hindi naman na madugangan considering na wala naman kita kuwaan kung ano ang existing naton nga mga personnel or number of personnel sa aton yung mga local PNP units. So amo lang na siya. So karon ang paghimuon na sa mga unit commanders naton dira dapat strategize nila ang deployment based dito sa current situation sa ila area of responsibility and based sa demand no sa
police sa ila respective jurisdiction. Pwede man ma'am na they will coordinate sa respective local government units nila para maka-adjust gilayon ang aton mga kapulisan sa ilang deployment kung ano ang ginakinahanglan sa ilang respective locality. Of course, no, sa aton mga kapulisan, kag sa aton mga kauturan, considering na medyo naghalog-halog na kita gamay pero hindi kita dapat magkumpiyansa, dapat i-observe po naton ang mga minimum health standard protocol kung sabihin nga amoy na ang bulig para ma-prevent pa naton ang paglaptas ng COVID-19 virus. Mopon. Oo. So, muna no, sundon ginaton sa gyapon na ang minimum health protocol kay para ini sa aton, mopon para man sa aton nga naghalog na, pero para man sa aton nga maging safe against COVID-19 na bomba. Anyway, in the end, ang kadalagaan para gini sa aton tanan-tanan. Yes. Ang magigani babapon sa dream sa ni tanan nga makuha o madula na ini ang COVID-19 para at least nga makabalik na kita sa aton sini nga normal na gidya babapon. Sige. Pumapon sa may report gikan sa patrolyo ni si Bumbo Carlo May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Sige, salamat sa kay Bombo Carla May Defensor. Interview sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, ang ato sa spokesperson sang PROC. So halin sa EOC pagadto sa PNP nga kuan naton nga pagkuha sa mga panumdom sini in order nga ti makuha naton no masorpasanta no or malampawasan naton ini nga pagtidaw nga ti magduwan na ni katuig sa palabuton nga bulan sa Marso tuig 2022. So this November and December ti tuldukan na ini. No, kay pinaka-latest nga kaso yung makabran Subo nga adlaw is 849 cases na lang. No, 849 cases na lang no ang kaso naton nga na record Subo nga daw. Diri sa baybayin sa Western Visayas ti pila na lang ini. No, ang kaso diri sa baybayin sa Western Visayas, so we have sa kabugusan 62 na lang ka kaso. So may active case ang Western Visayas 1,963. Bacolod City ng ka-record sang 11 kay ang Negros Occidental 20 kakaso. So nagadubo na nga nagdubo tag isa na lang gani ang ang Iloilo City isa na nga kaso. No, ti damo mga probinsya like sa Aklan, no, sang Capiz naga zero na ni sila. Nagligad pa ang mga binulan, no? So mo nang ginasiling ko nga ti in general no ang ang kadalagan hindi para sa isa lang katawo kundi para ini sa aton tanan-tanan no so ang ginakwanta gani ti pagkatapos ang COVID ano naman ayhan grabe no duwak tuig go dili magtaka pati ba after sang COVID what's next kay subong ti ginapainggan kuan naman ining aton nga booster shots no sang bakuna. No, so iba na ganit after 3 months after 6 months pwede na kita ka booster shots. But antes ang booster shots ti kuanong tabianay labuton tabianay nga aton nga herd immunity para nga at least dasig tada. No, bisan pa ano oras nga bisan ano oras nga ma-implement kita sang booster shots sa aton nga ma-vaccines. Oy nabilin nga mga iroto ay makabarad sa aton sa nga pagparagad no kina agdata dugang ang aton sa nga mga tagparamatik at the same time sa aton sa nga mga kabombo. No? So, may ara sang magapatigonon no? Kita sa gyapon nga pagpanagtag sa mapapremyo sabay sa aton sa nga mga kauturan no? Para sa no? Para sa aton sa nga promo ang 1-2 panalo part 19 promo. So, kabugusan sa mga kabarang 6 million pesos no? Ang premyo. No, kaya kaparagtag naton yung makarban sa the whole nga duration sang ato sa nga promo. Para na sa pagdala sa inyong mga entries, no, para mas nako ang chance sa nga magadao. So may mga reminders sa kita diri, no? So ang aton sa nga makauturan the same time sa mga kabombo na mga Star Nation sa tunga sa adlaw nga kasiyahan diri sa 1 to panalo promo part 20. Natalana naman nga mag-abot ang ining kabuksan 1,080,000 pesos nga cash prizes no ini para sa mamasorte nga winners naton sa gimpatigan man naton nga enhanced swerte sa palengke promo
guaranteed prices para sa 24 ka mga syudad kag probinsya sa buko sa pungsod nga may Bombo Radio kag Star FM stations. Sa giniwat nga Grand Draw sa tong Setyembre 8 tuig 2021, no, mo na ini ang final balance sang 6 million pesos in total prizes nga gipragtagman sa Enhanced Swerte sa Palengke second quarter promo sang Bombo Radio Philippines. Diri sa Bombo Radio kay Star FM Bacolod aton ginaparawagan ang mamasunod nga mga guaranteed prize winners naton sang 20,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos kag 5 ka mga winners sang 2,000 pesos. So ginaparawagan naton si Maria Rona Sambitan sa Purok Tangkong, Barangay 7, Bacolod City. Tagdaog naton sang 20,000 pesos, no? Maria Rona Sambitan sa Purok Tangkong, Barangay 7, Bacolod City, winner sang 20,000 pesos. Helen Palma sa Purok Pagidait, Barangay 29, Bacolod City, winner sang 10,000 pesos. Kag Desiree Bangkilyo sa Barangay Baliwagan, San Enrique Negros Occidental, tagdaog naton sang 5,000 pesos. Saluat Desiree Bangkilyo sa Barangay Baliwagan, San Enrique Negros Occidental, tagdaog naton sa 5,000 pesos. Ang mga consolation prizes naton sa Agripina Longakit sang Tutong 4 Lonok Street, Barangay Filisa, Bacolod City, Makabaton ni sila sa tag 2,000 pesos. Noe S. Pahilagaw sa Purok Santol, Barangay Bandalagan, Mar V. Moses Sardinico sang Parawan, Talok, Bago City, Negros Occidental. Maria Army Salve Aligen sang Purok Mahigugmaon, Barangay Pahanukoy, Bacolod City, kag Sheila Ansag sang Cruising Martisan, Cadiz City. Ang awarding na nagalapit niya mga kabayan sa palabuton nga Lunes, no, sa Grand Draw Cash Prizes naton Nobyembre 22 tuig 2021. Alas 10 agad dapat ari na kamo diri, no, sa istasyon sa Bombo Radio kag ti para sa awarding naton sa palabuton nga Lunes. Mabaton nyo na ang inyo nga mga premyo para sa ato sa nga Grand Draw sang Enhanced Swerte sa Palengke sang Star FM kag Bombo Radio. Ni makalipat ha. So kadto kamo digi panawagan naton ina, no, sa liwat suliton ko ha. Ambal ko lang mga pangalan. Maria Runa Sambitan, Helen Palma, Desiree Bangkilyo, Agripina Longakit, Noe S. Pailagaw, Marvy Moses Sardinico, Maria Army Salvi Aligen, kag Sheila Ansag. Amo ni mga winners naton, no. So kadto diri sa estasyon sa Bombo Radio sa palabuton nga Lunes, Nobyembre 22 tuig 2021. Alas 10 sang aga. Sige, kami inisipay naman kita diri sang inyo nga mga daog. Bao, grabe, no? Pamunitan ni nami kung naga-inisipay lang ta permi sa mga daog sang aton sa nga mga kabumbo, no? Para sa aton nga promo. Pero bilib ko, swerte sila kay ti isa sila sa mga gabutan sa ginatos kalibo, no? Ka mga entry senders, no? Sang aton sa nga promo. Ipoto alas 9 na ang takla sa gabi sa aton sa ring nga pagpalagad. Ti alang-alang ng tiyempo naton. Standby na kamo sa Santos nga Rosario. Masunod naman dira ang pagpakalagad sang Bombo Hanay sa gabi. Ang ialagad si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa upo-upo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group.
Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, naghimaramkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginansa sa krus na manaray kaginuong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani.
Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kung buot mo, kuhaa sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kag ginhanot sa mga soldado.
Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon, kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon,
kagkapangagranate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus.
Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus
nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatangis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva.
nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutan nga naman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippine Standard Time, 35 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Subong adlaw Martes, petsa 16 sa bulan sang Nobyembre sining nga tuig 2021. Kag mayara na lamang kita mga kabombo sang 39 days to go before Christmas. Kag sining nga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz humalin sign on, tub-tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live. Maayong gabi. Sarang nyo naman kami nga malantaw sa YouTube, hindi lang kita live sa Facebook mga kabombo no, live naman kita sa YouTube. I-search nyo lang ang Bombo Radyo Bacolod, kag hindi gid magkalipat nga mag-subscribe. Karon saylo kita sa aton nga mga headlines, so hindi na required no, hindi na mandatory. Voluntary na lang ang pagsuksok sang face shield diri sa syudad sang Bacolod, effective immediately. Suno kaya Mayor Bing Leonardia. Santo ini no sa anunsyo man kag sa statement nga ginpahayag sang alkalde sinigid lamang nga hapon ini bangod yara na sa alert level 4 ang syudad kag santo man sa memorandum nga ginpagwa sang national government kahapon, ginapanugutan na ang mga pumuluyo nga hindi magsuksok sang face shield. Kaina nagpadulong kami ni Bombo Carla sa isa ka mall no, kaghambal sang guard pwede na kuno kasulod dito sa ila.
nga wala sang face shield. Apang depende ina gihapon sa establishment no kung ano ang ilang requirements kay may mga pila pa diri ka mga establishmento sa syudad sang Bacolod nga naga-require gid gihapon sa mga pumuluyo nga magsuksok sang face shield no kaya ila man na bala diretsyo apang diri sa isa ka mall sa Mandalagan sa atubang sa nga Carvic bala sarang na nga makasulod nga wala sang face shield. Kaina kadamo sa mga kabataan didto kaya ginapanugutan naman nga magwa no mga minor de edad kag naintindihan taman nga madamo gid ang nahidlaw na siguro nga magwa apang kinahanglan tagyapon no nga magpangaman mga kabombo. It doesn't mean nga ginapahalugan ng mga pagsulundan mapinagusto na kita kung na hindi man lang importante especially sa mga kabataan kag wala pa binabakunahan likawan talang anay ang pagpadulong sa mga malls no mga leisure places wala mga hindi man bala importante nga kaladtuan kay wala taman ginapangayo basi mag-surge na naman bala ang kaso so disiplinahon talang gihapon ang aton kaugalingon. Ang curfew diri sa syudad sang Bacolod ang ginpalipot na sa 11 PM tub 4 AM alas 11 sang gabi tub alas 4 sang kaagahon. Samtang sa Negros Occidental ang curfew ang nagasugod 12 midnight tub alas 4 sang kaagahon. Apisar no sa nga ginpatuman nga rollback sa presyo sang gatong subong adlaw wala ini gina-welcome o kon ginakalipay sang transport groups partikular na sa nga sentrong samahan ng Chuper at operators Negros ang Stone bala bangod 10 centimos lang ang ginkaltas kada litro samtang nagadangat naman niya sa 1 pesos and 20 centavos tub 1 pesos and 25 centavos kung magpasaka sang presyo. So hindi makabayad ang rollback nga 10 centimos no bangod for example 15 ka litro ang konsumo nga krudo nga sang mga ginabahi nga jeep hindi man makasalbar lang no kung ini ang mabuhinan lang sang 1 pesos and 50 centavos. So ahaw lang kuno sinentimos lang ang rollback apang tuma naman kadako ang ginasaka sa tion nga may all price high. Nagapanawagan no sa ang sektor nga kun luya gid man bes ang gobyerno nga makabulig sa mga drivers mas makabulig sa mga ini kung panubuon ang excise tax bala sa produktong petrolyo agud nga mas magdako ang ihatag nga rollback sa presyo sang gaton. Amo niyang ilagi na panawagan halin pa sang tinalikdan no nga kung tani bala magdihon sang hagna ang mga kongresista kag mga senador natuhoy sa pagpanubo sang excise tax sa gatong bangod yara man sa ila mga kamot ang gahom agud ini ang mapatuman. Samtang nangin positibo ang resulta sang pagpatigayon sang pilot implementation sang face-to-face o kana in-person classes sa pili nga mga universidad kag kolehiyo sa Western Visayas nga nagsugod kahapon no Nobyembre 15. Ang University of St. Lasal sa masunod nga semana pamasugod no Nobyembre 22 kag 100% nga preparado na ang buluthuan sa pag-welcome sang ilang mga estudyante sa College of Nursing kag College of Medicine para sa pagpatigayon sang face-to-face classroom instruction. Ang face-to-face classes sa karon ay ga-implementar pa lang no sa 3rd kag 4th year students sa College of Nursing samtang 1st, 2nd kag 4th year students naman sa College of Medicine. Amo gini nga mga departments bala ang prioridad gid sa face-to-face bangod skills ang dapat itudlo sa mga inino kag mabudlay na ini nga itudlo online kag sa karon amo pa man lang ni nga mga colleges ang naaprubahan sang Commission on Higher Education. Voluntary ang pagsulod sang mga estudyante sa face-to-face classroom instruction sa USLS kag hindi mandatory apang required naman sa mga magapasakop sa programa nga fully vaccinated ang mga estudyante. Nagpasalig man ang USLS nga manginhugot ang pagpatuma nila sa mga protocols agod nga maging madinalagon ang pagpatigayon sa face-to-face classes kagamat-amat naman nga mapasugtan ang iban pa nga mga kurso kalakip na ang high school kag elementary. So amat-amat na ini nga tikang no kabay pa sa dalayon mapahanugutan man ang iban nga mga departments kag ang iban man nga mga buluthuan. Dugay-dugay aton man check yaron ang tuhoy sa drug symposium sa Philippine Drug Enforcement Agency sang PDEA para sa mga kabataan nga ginapatigayon sang sangguniang kabataan sang SK diri sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Maayo gid ini nga tikang kay nagapabata na nga daan sa karon ang mga naga-engage sa illegal nga droga, especially ang mga kabataan bala nga na-expose man nagdako sa amo sini nga environment. Ang ilabi nga gindak-an nagagamit o kung nagaduso man sang illegal nga droga o kung ang ilabi mga ginikanan amo ni ang pangabuhian no so madalagid sang kabataan laban-laban dako gid ini nga factor ang environment.
Kagarang peer pressure bala ang curiosity no amo na kinahanglan gid ang mga education kag information dissemination campaign agud nga ma-discourage gid ang mga pamatan-o no nga magsulod sa sini nga buluhaton kay maguba lang de ang ilang nga puturo. Nabatian ta naman siguro ang mga balita nga halos adlaw-adlaw may nagakadakpan sa drug buy bust operation. Ang droga do wala nagakaubos diri sa pungsod kag kalabanan sa mga krimen no nga makasilidhi. Mga pinatsanay bala no ang mga suspitsado lalong yara sa impluwensya sa nga illegal nga droga. So aton ini karon checkeron kaya Bombo Carlo May Defensor subong man ang detalye tuhoy sa vehicular accident nga nagluntad dito sa may circumferential road sa Barangay Bata kagabi kung sa diin isa ang patay. Samtang nagapakigangot kita sa patrol mga kabombo no kaya Bombo Carlo May Defensor. So yara nasa piyang kalinya si Bombo Carla. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Jai, no? Isa ka lalaki patay sa nagaluntad nga vehicular accident sa may circumferential road, Barangay Bata, kagabi, Bombo Jai. So ang biktima diri, ang mangilala kay Giovanni Padua. Giovanni Padua, 52 anyos, ini siya kag-residente, ini siya sa nga Talisay City, Bombo Jai. Susunod kay Police Major Richard Fajarito, ang ining biktima Bombo Jai padulong na initani sa area sa nga Talisay City sa inali na lang na bungguan unig o kung hit and run ini siya sa isa ka SUV Bombo Jai. So may nakakita nga SUV ang nakabunggo sa iya pero wala gid sa ginabalikan Bombo Jai. So nagdire-diretso lang niya ang SUV. So ang ginhimo sang Police Station 3 so check-yar ang tanan ng mga repair shop diri sa syudad sa Bacolod kag sa may area man sa Talisay City Bombo Jai kung mayara sa SUV nga paubra sa ila Bombo Jai sa mga bumper nga area basta sa unahan nga part sang salakyan Bombo Jai o kung sa ano man din sa SUV nga salakyan so wala man sang part sang SUV ang nabilin dito sa area kung sa di nagluntad ang vehicular accident pero may nakakita na SUV ang nakahit and run sa biktima Bombo Jai. So nagapanawagan ang Police Station 3 kung sino man no ang driver sang SUV magpadulong lang sa Police Station 3 no kagatubag mo nang iya siniya na iya siniya itan kagabi Bombo Jai. So nadulaan gid ini no sang kabuhi ining si Giovanni Padua Bombo Jai. So Bombo Jai pamatian nato ng pakayagi kag kay Police Major Richard Fajarito. Kagabi mga alas 11 kagabi yun. Tapos ang involved sini isa ka motorcycle na ginasakyan sang biktima kag alleged SUV no kay wala pa ma-identify ni kag kung speakers na wala pa sa mga CCTV na nag-operate doon sa area nag-function. So, unidentified na diya po ang biktima nagapangalan kay Giovanni Padua 22 ang edad taga-Talisay. Pag time sang insidente nga ito kagabi indala siya sa sa hospital sa emergency. Pero umakos sang iyang physician nga dead on arrival siya. Okay. So di nga way halin ang biktima, sir? From west to na siya, from west to west na siya. Siguro papuli na siya siguro sa buong Talisay. Na bungkuan sa likod na bahin sa ilang motorcycle dahil sila nagtabog sa subong Manila na sakyan motorcycle. Okay, and then ang ining SUV, di ini sir, sino ni sa ang naka-identify na SUV ang naka-hit and run sa iya? May napakita na SUV, kabuo, nagdirekta lang yung pagtapos siya pagbunggo sa inyong biktima. Okay, so may nakakita nga SUV tapos nagdire-diretso siya, sir, wala igiging punduhan ang naistan niya. Oo. Yung yung follow-up na namon sa mga repair shop bala nga base kung mayara naman muna. Nagpa-repair na yung nagiba ng mga bumper
Mm-mm. sa ubuhan na yung sa subi, pakigamot lang sa ating police station. Yes, sir. So, sir, may nabilin, sir, nga mga parts ng salakyan sa area? Wala good sa mga debris na nabili. So, kung ma-identify na, sir, pasakanin isang kaso? Amo na siguro ang pagdesisyon sa pamilya kung pasakaan nila sa kaso or magpasitel hindi man nasabot parties. Yes, sir. So, sir, nagpanawagan ni ikaw kung sino ang driver sinisang SUV? Yes, no, ginapanawagan nato no sa kanginan nga kung sino man ng SUV nga nakabunggo sa motorcycle kagabi, mga lasensyon na sa mga gabi hapon, kagabi, special bakit pa sa gas station na mag-surrender na pag ato bangon ang ini nga pagbunggo niya. Bombo Jai, muna noon nagpanawagan ang Police Station 3 kung sino man ang driver sinisang SUV mag-surrender na sa ila. Bombo Jai, no? Tipis karabala, pataygid ini ang lalaki nga na hit and run kagabi, Bombo Jai. Amo gani Bombo Carla, kag hindi man kita guro makahambal nga hindi ya bala nga do wala ibla na batyagan, kay mabatyagan mo ginaya kay motorsiklo nga daan. So kabay pa kung tani nga magpadulong gid siya sa Police Station 3, Bombo Carla, no? Ako na sa Talisay City Police Station man. Kaya agod nga atubangon ya ang iya nga responsibilidad kay at least bala Bombo Carla maskin kung ano man bing konsekwensya nga mapangatubang ya makatulog siya bala sang mahiluway sa kagab-ihon bala knowing nga nag-take responsibility siya. Amo gid gani Bombo Jai, no? Kabay pa no nga makilalaan ini kung sino man ini ang driver sang sarakyan nga nag-hit and run sa biktima, Bombo Jai. Bombo Jai, dako isa ka lalaki dakop no sige patigayon nga by bus operation no sa Armas Luthang sang upon na by bus operation ini sa CIDG Bacolod, the Bombo Jai, amo ini silang lead unit kada Police Station 4 amo ini ang support unit Bombo Jai. So ang biktima diri amo ginkilala kay Christopher Yanson. Christopher Yanson, 26 years old, nag-residente ini siya sa Dahlia Extension, Barangay Villamonte, Bacolod City, Bombo Jai. So ini siya nakuhaan sang 100 peso bill, 70 ka budol money, Bombo Jai, isa ka .38 caliber revolver nga wala sang serial number, isa ka cellphone na Bombo Jai, isa ka transparent plastic sachet containing some suspected marijuana o on dried leaves suspected marijuana, Bombo Jai, isa ka lighter, isa ka silver tube pipe, kag isa ka coin purse kag mayara sang 117 pesos nga kwarta, Bombo Jai. So ini siya no nagabayular sang RA 10591 kag RA 9165, Bombo Jai. So ari ini siya subong nakahunong sa CIDG Bacolod City for proper disposition, Bombo Jai. So speaking, Bombo Carla, of illegal drugs, no, may patigayon nun ang Philippine Drug Enforcement Agency o kung na may ginapatigayon sila sa karon, Bombo Carla, nga tikang para naman niya sa mga kabataan? Yes, Bombo Jai, no? So ini nagliligad pa ini nga adlaw no aging suguran sang PDEA no ang ako ng pagpatigayon sang sangguniang kabataan sang symposium Bombo Jai sa mga kabataan. So isa ini ka drug is symposium para sa aton sini nga mga kabataan bangod man natin sunuman kay PDEA head Negros Occidental Nicolas Gomez si isa subong madamo na sa mga gakaladakpan minor de edad, Bombo Jai, no? Naga-engage na sa illegal drugs. So ini sila nangin na speaker ini sila no sa drug prevention and control symposium, Bombo Jai. So mayo manining ang tikang no sa PDEA para at least no ang aton sini nga mga kabataan maliwat bala ang ila sini nga pananaw bala, Bombo Jai, no? Hindi ini sila maka-engage sa mga illegal nga mga hilimuon o kung sa maka-engage sa illegal drugs, Bombo Jai. So Bombo Jai, pamatyan nato ng pahayagi kan kay PDEA head Negros Occidental Nicolas Gomez. Actually, no, ini siyang mga efforts, ginakuha natin ng efforts aton mga SK. So, ang SK ang mag-initiate sini, kag kami sa PDEA, willing kami na
hatag na time atong time para mag-conduct mismo sang lecture kag magkadto sa barangay para sa mga lectures ini. Encourage ka nato namo ang mga SK sa SK Federation nato, mga SK chairman nga magpa-conduct man sa mga ini mga activities pala, mga anti-drug campaign sa ilang mismo mga habit, no, especially in youth kay para at least maging aware man sila kung anong mga epekto sa nga droga sa ilang komunidad, no. So far, sir, pila ka mga barangays na, sir, ang inyo sining nahatagan sa symposium, sir? Sa Bacolod, may sa provinces, may ara man sa mga barangay sa atong provinces, may ara man ito, ma'am, no? So hindi ko lang madungdung kung pila na sa barangays ang nakandakan na namang lecture para sa SK mismo. Actually, ma'am, natong youth, sila din ang pinaka-prone subong bala sa illegal nga droga. So I hope ang gina-encourage ko ang atong SK Federation, atong SK sa aton SK mismo nga mag-initiate sila sa mga program, no, mga anti-drug campaign. Ang kami sa PIDEA, willing din kami nga magkadto sa barangay para mag-conduct sa mga lectures para sining purpose, no. And I hope hatagan tani sang hatagan nila sang time, kagatagan man nila sang attention ini balang drug problem sa barangay, especially aton mga SK. Nga aratan kami man sa PDEA para makabulig man through sa ila efforts. Kay minsan mo nagka ano bala ini yung mga kabataan nato subong minsan makalimutan bala nila na madala sa tropa, madala sa peer pressures, madala sa mga tentasyon while ara sa grupo. So, importante din nga from time to time ma-remind sila, no, mapaabot sa ila kung anong mga epekto nga pwede matabo sa ila once na mag-indulge sila sining illegal nga droga, ma'am. Kag hindi man lang Bombo Carla ang mga barangay bala mga opisyales kagang PIDEA ang dapat magpatigayon sini o na bala mag-advise sa mga kabataan dapat una-una gid ang mga ginikanan Bombo Carla, no? Sakto gid ang mamajay, no? Kung mayari ini sa mga ginapatigayon yung mga symposium para sa mga kabataan mamajay, di dapat ang mga ginikanan obligado man, no, sa paentra o kung pagpakagto sa ila sini nga mga kabataan sa area para at least, no, nga mahatagan man sa maayo nga advice ang mga kabataan. At the same time, sila man mismo nga mga ginikanan, matagan man nila sa advice ang ila sini nga mga kabataan, papajay. So kabay pa Bombo Carla nga mas madamo pagid nga mga barangay man, no, magpatigayon sang sini nga symposium from time to time, at least bala ma-remind, no, mga kabataan nga hindi gid dapat magsulod sa sini nga mga buluhaton. Amagid gani abang majay, no, kay kada kabataan mira sa tagsa ka futuro Bombajay. So kamusta da Bombo Carla sa karon ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod? Yes, Bombajay, no, may ka-experiencean kita nga pagpanalit hito subong okay naman, madamo naman kita sa mga kauturan nga nagahingagaw na pauli at alas 10 nagligad to, alas 10 ang sining curfew hour, no, nagasugod alas 10 ang aton sining curfew hour nagligad subong alas 11 na Bombajay, no, makita diri naton sa palibot sang downtown area nagapanghimo sa diri naton sining nga mga kauturan sa ila sining nga mga baligya kada at the same time man aton sining nga mga kauturan nagamat-amat na ini sila policy sila sa tagsa kabalay Bombajay. So hilway naman dira ang dalan Bombo Carla kay kainado ka damo sa mga salakyan? Yes, sa mga gani Bombajay, no, diri sa may area sa downtown sa may tubang sa public plaza, nakita na rin natin yan nga, pero may ginadriya madamo sa mga nagalabay ng mga salakyan. No? So, subong malakalaka na lang ang aton sini nga makita nga nagalabay diri Bombajay. Sige, Bombo Carla, madamo gid nga salamat. Yes, Bombajay, mo nang report nagikan sa patrolya ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent for all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Carla May Defensor sa mga balita nga natipon sang patrol. 55 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. So diri kita anay mga kabombo, no, kag ka Star Nation sa tunga sang adlaw-adlaw nga cash siyahan diri sa 1-2 panalo promo par 20. Natalana naman nga mag-aabot ang kapin 1 million pesos in cash prizes. Ini ang para sa mga maswerte nga mga winners ang enhanced swerte sa palengke promo, guaranteed prizes para sa 24 ka mga syudad kag probinsya sa bug-os nga pungsod nga may Bombo Radio kag Star FM stations sa ginhiwat nga grand draw sadtong Setyembre 8 tuig 2021. So muna ini ang final balance sang 6 million pesos in total prizes
nga ginpanghatag sa Enhanced Swerte sa Palengke second quarter promo sang Bombo Radio Philippines. O diri sa Bombo Radio kag Star FM Bacolod, aton ginapanawagan ang mga masunod nga mga guaranteed prize winners sang 20,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos, kag 5 ka winners sang 2,000 pesos. So ang major prize, no, ang first prize kung sa aton nga major prizes, si Maria Rona sa Mabitan sang Purok Tangkong Barangay 7 Bacolod City kag maga-claim ini sang iya nga 20,000 pesos nga premyo. Kaduha si Helen Palma sang Purok Paghidait Barangay 29 Bacolod City nga nagdaog sang 10,000 pesos kag Desiree Banquilo sang Barangay Baliwagan San Enrique Negros Occidental nga nagdaog sang 5,000 pesos. Samtang sa ato naman nga consolation prize, no, si Agripina Longakit sang Tutong 4 Lunok Street, Barangay Filisa, Bacolod City, si Noe Pahilagaw sang Purok Santol, Barangay Mandalagan, Bacolod City, si Marvy Moses Hardinico sang Parawan Talok, Bago City, Negros Occidental, kaga Maria Army Salvi Aligin sang Purok Mahigugmaon, Barangay Pahanukoy, kag Sheila Ansag sang Cruising Martisan, Cadiz City, ang nagdaog naman sang 2,000 pesos. Ang awarding sang Grand Draw Cash Prizes ang natalana na sa November 22, 2021 sa masunod na nga Lunes, mga kabombono, alas 10 ang aga. Kag samtang padayon naman ang kasyahan tubtob sa adlaw sang Pasko sa 1-2 Panalo Part 20 promo. Adlaw-adlaw balde-balding pa premyo na, may kasyahan pa. So samtang kamo dira ang wala untat sa pagulog sa inyong mga entries, wala man sang may makapugong sa Bombo Radio Philippines sa pagpangagtag sang premyo sa 3 ka mga winners adlaw-adlaw o kon 15 ka mga winners kada semana kag sa sulod sang 6 ka oras. Ang premyo amo ang nagahulat sa tanan nga maswerte nga mga magadaog, no? So ano pang inyong mga hulat ginahulat mga kabombo, no? Magpakigbahin kag mag-intra na. 59 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sa gabi. So diri kita anay, no, sa aton nga COVID update. Medyo good news gid mga kabombo, no? Bangod nga manubo ang nagaka-record nga kaso sa karon diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, subong man sa pungsod Pilipinas. So, subong adlaw, no, 20 ka mga kaso ang na-record sa probinsya sang Negros Occidental kung sa diin lunsay local cases ang mga ini. Samtang sa Bacolod City, 11 o kung 11 ka mga kaso. Do kanami lang, no, kaya manubo gid ang mga nagaka-record for the past days kagkabay pa nga magsigi-sigi na ini, no. Samtang sa pungsod Pilipinas, 849, no. 849 na lang ka mga kaso ang na-record subong adlaw kaga ini ang ginakabig nga lowest for the entire year. So mo ining pinakamanubo nga na-record nga kaso sa for our daily case count, no, sa bilog nga tuig. So sa karon may ara na sa 2,819,341 ka nationwide tally o ko na total cases kung sa diin 25,464 ang aktibo nga mga kaso. So mga yugid, no, kaya nag-aamat-amat na nubo ang nagaka-record nga kaso diri sa pungsod Pilipinas, subong man sa aton nga probinsya kag sa syudad sang Bacolod. Kag isa sa mga factor diri amo man ang nagapagpasanyog man bala sang vaccination o kana sang pagbakuna diri sa aton nga pungsod. So sa aton mga kabombo dira nga wala pa man nakapavaksin, madamo gid sang supply ang aton nga probinsya, subong man ang aton nga syudad, no. Amo na nga let's give a chance gid sa pagpabakuna agud nga hindi lang aton ko galingon ang aton nga maproteksyonan ang aton man nga pamilya kag ang aton nga komunidad. So apisar nga medyo mahalog na ang mga pagsulundan diri sa Pilipinas, ginhukas na, no, ang face shield. Magsakay kita sa jeep, wala naman sa mga barriers, kagang face shield man wala naman gina-required, no, sa pagwa diri sa mga alert level 3 bala kag alert level 4 nga mga LGUs. So apisar nga amuning bala mga pagsulundan ginapanugutan naman tanan nga ages nga makagwa, hindi lang gid kita gihapon magpinagusto mga kabombo, no, disiplinahon ta gihapon ang aton nga kaugalingon kay ang COVID-19 ara gihapon. So mangin vigilante lang gid kita gihapon kag magsunod gid sa ginapatuman nga mga health protocols.
2 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pag-upod sa amon sini nga gabi sa mga nagapamati sa 630 kHz. Subong man sa mga nagatutok sa aton nga Facebook Live. Maayong gabi kag stay safe gid kita tanan. Magabalik luwat ba sa aga ang Bombo Radio para sa aton nga mga public affairs program. Inyang inyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace,
justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines.
said last week ang my site. Yung mga ibang course